Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa taknang alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa The Undisputed #1 Radio Network kinakantry, ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Hunyo 6, 2022. Subong adlaw aton sini nga ginasaulog ang ika-56 anyos nga anibersaryo sa pagtukod sa Bombo Radyo Philippines. Nganangin kabahin naman karon sa pagpangabuhi sang tagsa ka mga Filipino sa dinman nga bahin sang pungsod kag subong man bilog sining kalibutan kundi man iya malabutan ang paggawaragwag sa Bombo Radyo Philippines. Lakip na diri sa nagkalain-lain man ng mga social media platforms sining digital age. Sa mga kabombo naton sa gihapon live nga malantaw ang Bombo Hanay sa Udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo. Sarang man yung malantaw live sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Subong man, mabatian live ang aton sining pagpangalagad sa pag-download karon sang Bombo mobile app sa inyo sining mga cellphone. Mangin updated sa madalakuan kag mga nagapauna mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon, ini ang imolagan nimo ang Corban Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon, yari madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Ano na ang latest update sa sining plano karon sa local public transport route plan? Ang city government padayon nga nagapakigsapol sa mga stakeholders kag may mga ginpatigayon man nga group discussion, no? Agod nga maistoryahan kag matipon ang dugang pa nga mga concern sa mga sumalakay, sa mga negosyante, kag subong man sa iban pa nga mga apektado sa sining pagpatuman sa local public transport route plan. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, mga vendor sa Iloilo Terminal Market kag Central Market ginsapol agod nga iplastar ang plano nga redevelopment sang duha ka merkado pinaagi sa private-public partnership. At sa aton siniiyak karon nga mga kabombo, ginaplastar giniri kag ginahumlad sang city government karon ang plano sa bahin niya sang redevelopment sang duha ka mga dalagko siniiyak karon nga mga merkado. Kag sa gyapon tiamo ning pagpasalig kag subong man assurance from the city government nga sa pagpatigayon sa negosasyon, no, with the private firm, point out kid dito ginatagan gin stress gid nga why sang vendor nga ma-displace, no, sa pwesto as long as sa lehitimo ikaw iya nga vendor, no, sa duha ka mga merkado. Dugang pa nga mga balita sa aton sining pagpangalaga. By the way, speaking sa merkado bla, pakita naton karon sa inyo ang kung sano pa bla ang do gina-foresee, ginalantaw nga mangin na disenyo karon banwa sang duha ka mga merkado diri sa syudad sang Iloilo, no, ang concept, no, Iloilo Terminal Market kag Iloilo Central Market sa aton sining mga kabumbo, no, konsepto pa malang ni hindi pa gid pinal, but nakita naton nga tikon matigayon ini tuman katahom banwa ang aton siniya nga public market. Dugang pa nga mga balita kag impormasyon, Iloilo City Police Office nagapanigayon sang simulation na exercise. Ano nga mga senaryo ang plastar sang aton sining kapulisan? Lakip na diri banwa ang crime rate man sa bahin sang Rion 6 nagnubo. Kag istoryahan man naton karon, sa aton sinimagkuturan may isa kalubongo, bombomel, may isa kalubong. Pagkita na sila video, hindi talaga papakita ang background song, no?
Kunti sa kinandan niya kung mga lubong, simpre mga masubo siniyang ambahanon, mga ambahanon abing di kita malilimutan. O mga maamo sina. May isa ya karon iya ka nagtaliwan nga hindi siya gusto nga magpangasubo iya mga himata samta nagakumpanyar. Nagahabilin gini sa iya sini may mata niya ko ilubong ko ang music kapatugaron Jumbo Hotdog. Perte, no? Kag istoryanta ang top 10 priority bills ni Senator Robin Padilla. Nagpanguna nga senadoro sa bago gilamang natapos nga eleksyon. Iban nga mga balita kay impormasyon di Talia City. Balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang Ang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon po ay ika-6 na sa buwan ng Hulyo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang Philippine Statistics Authority ay kinontra daw ang Pangulong Marcos kaugnay sa naging komento sa 6.1% na June inflation rate. Ang pagsipa naman sa 1,000 daily average COVID cases, hindi dapat ikabahala ayon yan sa isang disease expert. Dating pinuno ng Marina na sinasabing nag-appoint ng ilang illegal na mga OIC inabsuelto. Ang bagong DICT Secretary naman na sinabing bumilis at bumaba ang presyo ng internet connection sa bansa, pero ilang grupo kinontra ang nasabing pangayag. Sa international news, suspect sa mass shooting sa Illinois, USA, kinasuhan na ng 7 counts ng first-degree murder. Mamaya sa ating entertainment news, pagtatalaga sa veteranong aktor na si Tercio Cruz III bilang FDCP Chairman, umani ng mga pagbati. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Muling itinalaga ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Babe Romualdez. Matatanda ang unang naitalaga itong si Romualdez bilang Philippine Envoy noong August 29, 2017 sa panahon niyan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Siya ang ipinalit kay Ambassador Jose Quisha Jr. na itinalaga naman dati ni dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III. Nabatid na si Romualdez ay second cousin ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Wala namang nakitang conflict ang administrasyon sa appointment na ito ng envoy dahil nais lamang umano ng pamahalaan na magkaroon ng continuity sa ilang trabaho ng kinatawan ng ating bansa. Maliban pa sa magandang record naman ng naturang opisyal sa nakaraang 5 taon ng kanyang pamumuno sa naturang lugar. Samantala mga kabombo, kuha tayo ng update hinggil ho dito sa naging pahayag ng Philippine Statistics Authority. Kaugnay ho dun sa statement naman ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay dun sa 6.1% na June inflation rate na mukhang nagkokontrahan. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, nanindigan ang Philippine Statistics Authority o PSA kaugnay sa kanilang inilabas na report na pumalo ng 6.1% ang inflation rate nitong Hunyo ng kasalukuyang taon at ang naturang inflation rate ay dito yung pagbilis ng pagtaas sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Maglita kahapon sa kanyang press
conference ay natanong itong si Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa kanyang reaksyon dito sa naitala na 6.1% na inflation rate nitong Hunyo. Pero sinabi niya na hindi siya kumbinsido at duda siya doon sa figure o numero na nakuha ng PSA. At sinabi rin na wala namang binanggit na dahilan itong si Pangulong Bongbong Marcos kung ano yung kanyang batayan ng kanyang pagduda o pag-question doon sa naturang figure na inilabas nga ng PSA, Bombo Dennis. Pero sa naging reaksyon ngayon, araw nitong si PSA at Chief Statistician Undersecretary Dennis Mapa, sinabi niya na sila ay nanindigan sa kanilang naturang report at ito raw ay batay sa mga data na nakolekta ng kanilang mga encoders o yung kanilang mga researchers na nasa ground, partikular sa mga palengke. At ito nga, batay sa report ng naturang ahensya ay pumalo ng o kaya bumilis ng 6.1% nitong June mula sa 5.4% noong nakaraang Mayo at ito ay mas mataas malayo doon sa downwardly revised na 3.7% noong June 2021 dapat, pero hindi nga nangyari, bagkus ay halos dumoble ang pagbilis, pagsipa ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Ito na ang pinakamabilis na inflation print o kaya pagtaas sa presyo ng mga bilihin simula sa 6.9% na naitala noong October 2018 at ganoon din kaparehong reading o record noong November 2018. Nato ang bahagi pa ng pagpapaliwanag ni Undersecretary Dennis Mapa. Well, una, yung mga first data natin, sabi ko nga kanina, kung titingnan natin yung datos, medyo ang slope trajectory natin sa presyo, yung overall inflation mula February, ito ay steep. At sa tingin namin medyo hindi pa natin naabot yung peak, At based on initial information on the ground from our data collectors, every week kasi ang data collection efforts ng PSA, so ngayong week nagkakaroon na tayo ng data collection, nakikita pa rin namin na may initial, particularly dito sa food products, na patuloy yung pagtaas. So ito yung mga information sa ngayon, although ito ay ibabalidate pa rin kasi on a weekly basis tayo pumupunta sa mga palengke, yung ating mga data collectors all over the province, all over the country, yung ating mga probinsya, municipalities and cities, at ito ibabalidate namin. So sa initial information na nakuha namin, mayroon pa ring indikasyon na patuloy na pagtaas, at least for the first week, at yung indication from the data. Thank you. Yan, Bombo Dennis, yung bahagi pa ng pagpapaliwanag ni Undersecretary Dennis Mapa, ang ating Chief Statistician. At bati kasi ang sinasabi, ay we expect na tataas pa ng presyo ng mga bilihin sa first hanggang second week ng buwan naman ng July. Dahil bati sa kanyang trajectory, yung sinasabi ay yung slope, yung baga, very steep daw. So talagang matirik. Ibig sabihin ay pataas pa. So wala pang nakikita na indikasyon na in any time from now ay bababa yung ating o kaya babagal yung ating inflation rate. Lalo pa almost every week ay nakakaranas tayo ng pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo na isa yan sa mga kumbaga factors, external factors na nagpapasipa sa mga presyo ng bilihin. Bombo Dennis. Okay. Bombo Raymond, itong Philippine Statistics Authority ay may direkta bang ugnayan sa Pangulo? Ito ba ay under the Office of the President, Bombo Raymond? Kasi parang nagkakaroon ng gap dun sa communication sa pagitan nila at itong data na hawak ng PSA, Bombo Raymond. Well, Bombo Dennis, ang PSA, yung Philippine Statistics Authority, ay isang independent body. At sila ay gumagawa, bagamat sila ay under sa national government o sila ay ahensya ng pamahalaan, hindi sila private entity, pero sila ay gumagawa ng independent research
para magkaroon sila ng projection. Ito yung kanilang i-report sa National Economic Development Authority o NEDA na siyang gagamitin naman ng NEDA na batayan para sa pagbuo ng mga policy para matugunan. Like for example, kung problema yan sa presyuhan, sa supply, at ilan pa na may kinalaman sa ating ekonomiya at iba pa na kailangang matugunan ay dito. Kumbaga, based on science ito, hindi to drawing, Bombo Dennis. Kumbaga, actual yan na nililikom ng mga data collectors mula sa ground yung mga data para ito ay magkaroon ng scientific result, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! 9 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan humamaya mga kabombo yung bagong DICT Secretary. Sinasabing bumilis naman daw yung pagmura o pagbaba ng presyo ng internet connection sa ating bansa. Pero may ilang grupo may ilang sektor ang kumukontra naman sa nasabing mga pahayag ng naturang opisyal. Alamin ho natin yan mamaya lamang. At sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, wala pa umanong dapat ikabahala ang publiko sa naitatalang 1,000 average COVID cases nitong mga nakaraang araw. Sinabi ni infectious disease expert Dr. Redzil Salvania na mas mainam na pagtuunan ng pansin ang mga datos na inilalabas ng Department of Health kada linggo. Anya sa Department of Health report kasi, nakalatag maging ang bilang ng mga severe at critical cases kung saan nakasaad na kaunti lamang naman ang nagdagdagan na severe cases kada linggo. Sa nasabing report, nakasaad rin ang bilang ng mga nasasawi dahil sa COVID-19, maging ang healthcare utilization rate ay nananatiling mababa pa rin. Samantala, mga kabombo, aabot daw sa 58.93 million o nasa 54% ng kabuang populasyon ng ating bansa na 109.03% ang nais manirahan pa rin sa urban villages. Ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA, nadagdagan pa ito ng 7.20 million na katao kung saan ay ikukumpara ho yan sa 51.73 million na urban residents noong 2015. Lumalabas din sa report ng naturang tanggapan ng level ng urbanization o yung proportion ng kabuang populasyon na naninirahan sa mga barangays na mayroong klasifikasyon na urban ay meron hong 54.0% noong taong 2020. Ang 5 rehiyon na nalagpasan ang national level ng urbanization noong 2020 ay ang Calabarzon. Meron ho silang figure na 70.5%, ang Davao na may 66.8%, Central Luzon 66.3% at ang Socsargen na may 55.5% na nakasama rin sa listahan noong 2015. Ang mga lungsod naman ng Angelesa, Pampanga at Mandawi sa Cebu ay mayroong highest level ng urbanization na nakapagtala ng tig 100 na bilang. Sinusundan ho ito ng Olongapo, dyan ho ito sa Zambales, 98.5%. At General Santos City sa Socsargen na meron hong 98.4%. Ang Davao City naman ay nakapagtala ng pinakamalaking urban population sa mga highly urbanized cities na nasa labas ng Metro Manila na mayroon hong 1.63 million na urban residents o ang katumbas na level para sa urbanization ay 91.8%. Sinusundan ito ng Cebu City na mayroon namang 908,198 urban population at 94.2% na level of urbanization at Zamboanga City na meron hong 869,929 na urban population at 89% na level of urbanization. Ang dalawang component cities at dalawang municipalities naman ang nasa klasifikasyon na entirely urban. Kabilang dito ang Santa Rosa at Cabuyao, dyan sa Laguna, Taytay at San Mateo sa Rizal, Marilao sa Bulacan, Hulo sa bahagi po ng Sulu, Santo Tomas sa Pampanga, Morong sa Bataan, Talaygod, dun ho ito sa Davao del Norte at Kalayaan Town sa bahagi naman ng Laguna.
So pa tayo ng mga dagdag na ulat. Deployment cap para ho sa mga Filipino nurses. Nais na talakayin din ni DMW Secretary Ople para ho sa susunod na DOH Secretary. Alamin ho natin ang ulat mula kay Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Jane, sa ngayon ay hinihintay na raw ni Department of Migrant Workers Secretary Toots Ople itong bagong itatalaga ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na Secretary ng Department of Health para pag-usapan itong patungkol pa rin sa issue ng deployment cap sa mga nurses maging sa mga healthcare workers sa ibayong dagat. Sa isang press briefing, sinabi ni Department of Migrant Workers Secretary Toots Ople na para sa kanya ay dapat itong matugunan na dahil marami ng mga Pinoy nurses itong walang trabaho. Sa kanyang pananaw, ang ating mga nurses ay kailangan ding i-apply itong kanilang mga trabaho kahit sa ibang bansa dahil hindi sila makapasok sa trabaho dito sa Pilipinas. Kung maalala nga, noong Disyembre ay tinaasan ng Department of Labor and Employment sa 7,000 itong deployment cap para sa mga Filipino healthcare workers sa ibayong dagat, pero ito ay para sa annual deployment limit. At narito pa si Department of Migrant Workers Secretary Toots Ople. Ako kasi Department of Health yung naglagay ng cap pero sa akin personal lang personal opinion as a labor advocate. Kung sino man ang health secretary, we will have to discuss this. Sa akin kasi profession yan You cannot naman din prevent a Filipino from practicing his profession and then lalagyan mo ng boundaries na hanggang dito pa lang. Parang ilang taon nilang pinaghirapan na makakuha ng degree at magkaroon ng specialization. But having said that, we are of course, sabi nga ni Secretary Benny, dito sa ilalim ng administrasyon ni President Marcos, teamwork ang kailangan. And kailangan isa lang kaming direksyon. So the prudent thing for me to do is really wait kung sino ang health secretary so we can discuss this. And may impact din ito kay Secretary Benny Laguesma kasi syempre may nagsasabi din na kaya umaalis yung mga health workers natin, yung entry level pa lang mabuti kung makatungtong ng 15,000. At yan nga itong si Department of Migrant Workers Secretary Toots Ople. Una rito sinabi ng Philippine Overseas Employment Administration na tinaasan na itong cap dito sa deployment ng mga nurses dahil dito sa bansa ay bumaba na rin itong kaso ng COVID-19 at mula sa 3,500 dati naging 7,000 itong deployment cap. At sa panayam nga ng Bombo Radio dito sa Filipino Nurses United Secretary General na si Jocelyn Andamo, sinabi nitong dahil na rin dito sa mababang sahod dito sa Pilipinas ay napipilitang mag-resign yung ibang mga nurses sa kanilang mga trabaho at mangibayong dagat. At sa panig naman ng Department of Labor and Employment, sinabi sa Bombo Radio, sa panayam ng Bombo Radio ni DOLE Secretary Benny Laguesma na itong hiling nilang taas sa sahod ay kailangan daw pag-usapan para masolusyonan itong naturang problema dahil masyadong mataas yung kanilang hinihiling na entry level para dito sa mga nurses dito sa Pilipinas na 50,000 pesos. Pero para sa mga grupo ng mga nurses, mababa ito kung ikukumpara sa sahod sa ibayong dagat na nasa 100,000 pesos pataas yung kanilang sahod sa ibayong dagat. Kaya napipilitan itong ating mga nurses dito na mangibayong dagat na lamang dahil sa sobrang baba ng sahod na mayroon pa yung 12,000 pesos lamang. Bombo Dennis, Bombo Okay. Jane. Bombo Gerald, ang concern ko dito, marami kasi nagtatanong tungkol dito. May policy ba tungkol dun sa mga graduate na medical personnel o kaya naman ay mga nurses, mga doktor na nagtapos dito sa ating bansa, lalo na sa mga public school na may obligasyon silang manatili for a certain period of time. Nananatili pa ba yung ganyang policy, Bombo Gerald?
Sa mga doktor, Bombo Dennis, yan yung kanilang obligasyon dito sa Pilipinas. Pero sa mga nurses, wala naman, Bombo Dennis. At yun nga yung pinoproblema din ng DMW maging ng DOLE dahil marami itong mga bagong graduate na mga healthcare workers na hindi naman makahanap ng trabaho dahil yung iba ay mababa nga yung sahod at yung iba ay pumapasok sa ibang mga trabaho kagaya ng call center dahil mas mataas yung sahod doon. So ito yung nagiging problema ngayon, Bombo Dennis, din ng DOLE maging ng Department of Migrant Workers na nais nilang tugunan para hindi umalis yung mga healthcare workers dito sa Pilipinas, Bombo Dennis. Maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 18 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. At abangan pa mamaya, may mga update tayo mga kabombo tungkol naman dun sa issue ng hahatiin daw yung lalawigan ng Cebu. Aalamin ho natin ang mga follow-up hinggil ho sa naturang balita. Sa dagdag pang balita, inabsuelto ngayon ng Maritime Industry Authority ang dati nilang chief na si Robert M. Pedrad na nakaladkad sa isyo ng umano'y illegal appointments ng mga officer in charge bago siya bumaba sa kanyang pwesto. Sa statement na nilabas ng Marina, tahimik umanong bumaba sa pwesto si M. Pedrad noong Biyernes matapos matanggap ang kopya ng Office of the President Memorandum Circular Number Series of 2022 na nadiklarang lahat ng presidential appointees at non-permanent positions sa gobyerno ay magiging bakante. Hindi raw pumirma o nag-issue ng anumang dokumento si Vice Admiral M. Pedrad na nagde-designate ng officers in charge na mag-assume sa posisyon na idiniklarang bakante. Nanindigan ng Marina na ang opinyon ng isa o mas marami pang miyembro ng Alliance of Marina Employees ay hindi ibig sabihin na nagre-reflect sa posisyon ng grupo. Klinaro rin sa statement ng lahat daw ng empleyado ng Marina ay miyembro rin ng AME. Kung maalala noong Lunes nang lumabas ang report na pumupuna sa umano'y illegal na appointment ng mga OICs na ginawa ni M. Pedrad. Kabilang sa mga nakaladkad sa isyo ang umano'y appointees na sina dating Deputy Administrator for Planning Sonia Malaluan bilang OIC Administrator ng Marina. Dating Director for Shipyard Regulation Service na si Ramon Hernandez bilang OIC Deputy Administrator for Operations. Arsenio Lingad bilang OIC Deputy Administrator naman for Planning. Division Chief Harold Taron bilang OIC Executive Director at Ronnie Gernato bilang OIC Deputy Executive Director. Noong July 1, naglabas ang Office of the President ng Memorandum Circle Number 1 na nagdideklarang bakante nga ang lahat ng mga co-terminus presidential appointees in position na binuo sa pamamagitan ng exist ng authorized staffing pattern. Lahat ng non-career executive service officials na nasa CS position, contractual at casual employees naman para sa gobyerno. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, may mga dagdag pa tayong pag-uulat. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay kailangan daw ng special powers para matugunan ang issue sa patuloy na pagtaas ng inflation rate. Ayon huyan sa isang ekonomistang mambabatas, may pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Iminamungkahi ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda na kailangan ng dagdag o special powers ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para tugunan at i-manage ang ekonomiya sa kabila ng patuloy na pagtaas ng inflation rate sa bansa. Sinabi ni Congressman Salceda, kanya nang isinumite kay later Representative Ferdinand Martin Romualdez na siyang presumptive speaker ng House of Representatives sa 19th Congress ang kanyang suhestyon na nakapaloob sa Bayan Bangon Muli Package na mag-integrate ng isang set of special powers para mapigilan ang pagsirit o pagtaas ng presyo. Kabilang sa powers na ibibigay sa Pangulo sa ilalim ng Bayan Bangon Muli Package ay maaring sa pamamagitan ng isang batas. Ito ay ang mga sumusunod: anti-hoarding powers, powers to incentivize production, powers to provide loans and guarantees, at itong motu proprio powers, transport emergency powers, at power to mobilize uniformed personnel.
Iminumungkahi din ni Salceda ang pag-integrate sa agriculture and food security sa mga government training programs. Palawakin ang Department of Agriculture Farmer Assistance Program at magkaroon ng mekanismo para i-manage din ang sobrang pagkain at maiwasan na maaksaya ito. Ang special powers ng Pangulo ay tatagal ng 18 buwan sakaling pagtibayin ito. Sa panahong magiging epektibo ang proposal, maaari din i-require ni Pangulong Marcos ang minimum petroleum inventory at pagpapaliwanagin ang mga petroleum companies sa mga significant o pagbabago ng presyo. Una nang iniulat ng Philippine Statistics Authority na ang inflation rate ng bansa ngayong June 2022 ay umabot sa 6.1%. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo, mga Kastar Nation, sa tuloy-tuloy pa nating mga pagbabalita, kaugnay pa rin ng ating mga isyong tinututukan dito ho sa issue ng pagpapalit naman ng pangalan ng Ninoy Aquino International Airport. Ngayon ay may mga panukala na ho dyan at isang panukala nga ng batas ang inihain sa Kamara de Representantes para palitan ang naturang pangalan ng Ninoy Aquino International Airport at gawin ho ito na Ferdinand E. Marcos International Airport. Batay sa House Bill number 610 na inihain ni Negros Oriental Congressman Arnold Teves na ipinapaliwanag niya na ito ay mas akma para ho dun sa naging ambag daw ng dating presidente ng Pilipinas kaugnay ho dun sa pagtawag bilang Ferdinand E. Marcos International Airport kaysa naman sa kasalukuyang pangalan nito na Ninoy Aquino International Airport. Samantala, ko pa tayo ng mga balita sa ating mga kasamahan. Mga kabombo, yung bagong DICT Secretary ay sinasabing bumilis at naging mas mura yung internet connection sa ating bansa. Pero may ilan ho na hindi lubos na kumbinsido sa naturang mga pahayag. Alamin natin ang kabuuang ulat ni Bombo Marlene Pajernos. Yes, Bombo, Dennis, Bombo Jane, ipinahayag nga ng bagong kalihim ng Department of Information and Communications Technology o DICT na si Attorney Ivan John Uy na nagkaroon din ng pagbabago sa internet connectivity sa bansa sa ilalim ng panunungkulan ng nakalipas na administrasyon. Sa isang pahayag ay sinabi ni Uy na mula noong maupo kasi ang nakarang administrasyon ay gumanda na raw ang internet connectivity sa Pilipinas kasabay din ng pagbaba ng presyo nito. Ito anya ay dahil sa pagpasok ng sa bansa na nagbunsod ng madaming providers at broadband dahil sa mga fixed terrestrial lines sa Pilipinas. Paliwanag niya, dati raw kasi ay pumapalo sa 1,299 pesos ang halaga ng 5 Mbps na internet noon. Na ngayon naman ay aabot na sa 50 Mbps na internet connections sa kaparehong halaga. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng kanyang naging pahayag. Meron naman po, dahil sa entry po ng third player, medyo gumanda po ang connectivity natin at medyo bumaba yung presyo. At dyan sa may fixed terrestrial lines, dumadami po yung mga providers on broadband connectivity. Not the wireless, no, but the fixed terrestrial lines. So bumilis po ang internet at medyo nagmura po. At natandaan niyo po dati, bago ito yung nangyari, yung 5 Mbps na connectivity sa bahay po, umaabot ng mga 1,299. Ngayon po, pwede na hong 50 Mbps sa parehong presyo po. Yan yung bahagi na naging pahayag ni Attorney Ivan John Uy. Nakabilento na Bombo, Dennis, Bombo,
Jane, marami pa rin sa ating mga kababayan ang hindi kumbinsido na bumilis na nga itong internet sa ating bansa dahil kung tutuusin kasi hindi pa rin siya ganun karamdam ayun sinasabing pagbilis ng koneksyon ng internet sa Pilipinas. Samantala, bukod dyan ay binahagi rin naman ni Uy na tututukan ngayon ng bagong administrasyon pagsaayos ng internet connectivity sa buong bansa, partikular na doon sa mga liblib na lugar na mahirap maabot ng mga telco tulad na lamang ng mga lugar na nasa isla. Bukod dyan, ay layunin din ito na makamit ang free wifi signal para sa buong Pilipinas tulad na lamang ng free wifi signal na ipinapatupad sa iba pang mga bansa. At live mula dito sa lungsod ng Makati. Ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ano kayang masasabi ng gobernador ng lalawigan ng Cebu doon sa mga panukala na hatiin ang lalawigan at bumuo ng panibagong probinsya, yung Province of Mactan at iba pang mga issue? Alamin natin sa ulat ng Star FM Cebu. Inihayag ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia na noon pa man ay tumutol na ito sa ideya na hatiin ang Cebu at bumuo ng panibagong probinsya. Ito ang naging komento ni Garcia kasunod ng inilabas na pahayag ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan na suportado nito ang paglikha ng Province of Mactan. Ngunit nilinaw naman ni Chan na hindi pa dapat ito iprioridad sapagkat patuloy pa ang pagbangon mula sa epekto ng pandemya at bagyong Odette. Well, you know what my position is. I was, and I am, and will always be against Sugbuak. And I know that the people of Cebu agree with me. That was shown in the 2007 elections when 3 congressmen wanted to break or dismember our province into 4 provinces. Bahagi ng pahayag ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Sinabi pa ng gobernadora na mayroon pa umano itong epekto sa National Tax Allocation or NTA at maaapektuhan dito ang probinsya ng Cebu. Dagdag pa, malaking gastusin pa umano ito ng national government dahil bubuo na naman ito ng provincial offices sa lahat ng mga government agencies. Hindi pa umano solusyon na hatiin ang probinsya, kundi mahalagang panatilihin at pahalagahan ang pagkakaisa. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Si WBC World Featherweight Champion Mark Magsayo ay nalalagay ho ngayon sa delikado raw na magiging laban ho nito. Ayon sa isang eksperto sa boxing, itong kanyang coach na si Nonito Sr. Bakit kaya? Alamin ho natin yan sa pag-ulat ng Star FM Bacolod. Kumpiyansa ang kilalang boxing trainer na si Nonito Donaire Sr., ang money boxing star Nonito Jr. na mai-improve ni WBC World Featherweight Champion Mark Magsayo ang kanyang mga kainaan bago ang kanyang unang title defense laban kay Ray Vargas sa Julio Ages sa Alamo Dome sa San Antonio, Texas. Payag ni Coach Donaire na magiging mahirap para kay Magsayo kung hindi ito babaguhin ang paraan ng pagsuntok dahil anya masyadong malawak si Magsayo na ibinigay ang lahat at kung minsan ay hindi niya iniisip na ibinabato lamang niya ang kanyang mga suntok. Sa panayampa ng Star FM Bacolod kay Nonito Donaire Sr., anya sana ay ma-improve pa si Magsayo dahil dapat tumpak ang mga suntok sa boxing. Kailangan baguhin niya yung style niya kasi nagre-rely lang siya sa lakas niya talaga. Si Magsayo, 24-0 na may 16 knockouts bilang prize fighter, ay naging world champion ang talunin niya ang isang nasugatang Gary Russell Jr. sa pamamagitan ng majority decision noong Enero. Nakakita rin siya ng aksyon noong Agosto laban kay Julio Ceja, isang laban kung saan siya ay nalaglag at natalo hanggang sa sinuwerteng maka-score ng knockout. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang sports news ay inihatid sa inyo ng Cherry Pearl. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang Bombo Network News Noontime Edition. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
kalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sini mga kabombo ang aton sini kapulisan nagpatigayon sa isa ka simulation na exercise diri sa may area karon sa syudad sa Iloilo. Aton sini nga hibalon kung anong mga possible scenario sa sining simulation na exercise. Ikang gina nakabaton kita diri sa impormasyon nga may tiniruhay ko. Te isang aton sining agin na counter check. Sa aton sining nga mga kabombo, may simulation exercise gali nga ginapatigayon diri banwa ang Iloilo City Police Office kaupod man sang pila sini ka mga katapo iya sang law enforcement agency diri iya sa syudad sang Iloilo. Ara man ang Bureau of Fire Protection, kag subong man full force ang tagsa sini ka police station diri sa syudad sang Iloilo. Asan baya sa aton sini nga mga kabombo sa dugang sini nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini kanoniya nga pagpangalagad kag sa mga nagahulat-ulat na sa diining mumutsam sa diinang lubong ang pinatukar iya nga ang pinatukar siniyang ambahanon hindi kay matauhay, mahinay, no? Or ining mambal na tumla pang lubong gidi nga sahi isang ambahanon na kunti nagsikat ini subong sa social media ining ginatawag nila nga TikTok. Ining jumbo hotdog. Por Diyos por santo, di makon mo. Jumbo hotdog. Pero hindi na ni bago. Kay kumadumduman sa aton sin makabombo, may pipila naman kita sinadri ka mga feature nga mga lubong sadto iya Macarena. No? Samtang nagakumpanyar, hindi sila gasaot sila ka Macarena, Bombo Umel. May ara man nga 6 bomb. No, porte pag ito ya, 6 bomb ako mo. Kumpanyar ka, nga tukar, 6 bomb. Pero, mas mambal naton makalilingaw pagid sining lubong, imbes kung tani na punaan sa nga tawag sigari, kasubo. Inibanwa, nabayluan karon sang yuhom sa mga himata kag sa mga kumpanyar. Sa aton sining mga kabombo ari balaw, ipabati bala naton na Bombomel ining kumpanyar dito iya sa may Bacolod City nga kung sa diin ti hingyo gini mo. Hingyo sang nagtaliwan before siya nga magbiya nga ang ipatukar jumbo hotdog kay hindi niya gusto iya nga magtalangison, magpangalisod ang iya mahimata sa iya sini nga pag biya sining dutang na tawhan. Timakon mo ang sa tubang ginablang nakabraw na lalaki. Bombomel, di ba sa kumpanyar ang pasunod sila ang mga direktang himata dapat aras tubang. Ilaban-laban direkta ya sini nga himata ama kumuga yugyug gidya sa raw tawabla tapos ko ginyugyug gidya ni tatay. Ang iya sini nga mga steppings ti amo sini ang amo sini ang ginbilin kung saan ti munablaban nga ang ginaayo nga patukaron sa iya sini nga lubong among jumbo hotdog. Ting jumbo hotdog ni kanta ini isang tawag singa ni Maskulados. No, ining do boy band kung diri sa aton. Dito ni sa barangay Granada, Bacolod City. Ayo gid sang sining nagtaliwan nga kung pwede ang ipatukar sa iya sining lubong jumbo hotdog.
Operte. Ang mga nagtambong sa lubong, mga nagkumpanyar, why ka sa may makita, sini nga nagapangalisodo? Kunti, tanan ini sila, yuhom. Malipayo ng ila sini, nga mga laragway, sa aton sini magkabumbo, sa ila sini nga pagtambong, sa lubong sa ila sini nga himata. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 38 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga las sa 12. Sa linya naton ang Deputy City Director for Operations, si Police Lieutenant Colonel Obregon. Sir, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Arizona. Tumay hapon, Ged. Yes, sir. Mayang ugto sa atang tagpalamati sa Bombo Radio. Nakibot ka gina mga pumuluyo dira sa may distrito sang Mandurriao nga do damo sang pulis, tapos may mga senaryo nga do kasubong iya nga nagalinot hanganay, pero sang nahibaluan nagpatigayon gali kamo ang Iloilo City Police Office ang isa iya ka simulation exercise Sir Obregon. Sir, nagkakanda kita by instructions ng aton regional command sa kay Police Brigadier General Findongbo, down sa aton nga City Director kay Police Colonel Leo T. Batiles, ang aton nga City Director. Nagkakanda kita, sir, sa simulation exercise, last part sa aton nga activity in relation sa ginatawag naton nga CSRS or Condition Situation Response System. Kung sa diyan, sir, na-design ina nga response system, kung sa diyan, paano naton itagaan sang aksyon ang mga insidente nga nagaka-involve ang aton nga threats ang aton nga mga kontra sa aton nga mga communist terrorist group, sa aton nga mga possible nga mga armed group nga pwede mag-conduct sa nga sari-sari nga mga activities or criminal activities diri sa aton sa city. So ang senaryo naton kagina, Lieutenant Colonel, anong plastada, anong senaryo nga simulate naton? Sir, ang namon nga senaryo isang una ang shooting incident involving sang mga high profile naton nga mga pumuluyo or tao diri sa Ciudad Changlilo, to include inang mga former rebel nga lantaw naton nga visibly may threat sa ila, and then nagakato kita sa grenade throwing kung sa diin na na-identify naton ang mga vulnerable naton nga mga police stations nga ginparedy naton to paano sila mag-cater in times nga may nga incidente nga may grenade throwing or found improvised explosive device sa Saripalo naman itong ginconduct. And then lastly, sir, ang scenario number 3 naton, ang aton pag-cater o pag-threat sa mga high-risk staff naton or inang paano naton mag-conduct sa checkpoint involving sa mga possible armed component or may mga armado nga mga tao na naka-on board sa isa kasalakyan. So mo silang tatlo ka senaryo, and ang purpose na is ma-ready ang aton nga mga personnel sa ICPO with coordination sa aton nga Armed Forces of the Philippines kaya nagpadala sila sa ilang mga tropa diri, to include ang aton nga Bureau of Fire, ang BFP 6 naton sa papangunan ni Chief Superintendent Jerry Candido, ang aton nga City Disaster Risk Reduction Management Office, ang CDRI mo naton, nag-coordinate sa kay Mayor for assistance sa aton nga pagkakanda ko. Actually, sir, last na ni sir nga portion sa aton nga CSRS, nag-start kita, sir, sa pag-conduct ng activity with pag-ano naton sa aton nga implementation sa aton nga mga plano. Nagkakanda kita sa ang tabletop exercise, and then nagkanda kita sa briefing before kita mag-conduct sa ining aton simulation. Para in preparedness, ma-prepare kita, sir, for any eventualities.
Okay. So mayo man ni kay may mga kasubong siniyang nga ginapatigayon ng aton siniyang kapulisan lakip ng iban pagin sinadiri nga mga law enforcement agency kag subong man bulig sa nga LGU. Anyways, thank you so much. Police Lieutenant Colonel Obregon, sir, for your time kag sa informasyon. Ginatag diri sa Bombo Radio mayong hapon gid. Yes, sir. Mayong hapon man ka sa tahan nga tagpalamati sa Bombo Radio. Mayong hapon sa inyo tanan. Deriwavit si Police Lieutenant Colonel Rene Obregon Jr., ang Deputy City Director, Chief sang Operations Division sang ICPO. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo. So muning mga ginapreparahan sang aton sila mga kapulisan. Kay ti kun by theory lang, muning gani ambal naton mo. Kun by theory lang, ara ka lang abi iya sa nagapungko ikaw sa isa kahulot, may instructor dira, no? It's either nagagamit siya sang blackboard kag chalk or whiteboard kag ining ano ganinang pen nga tawag Bombo Omel ginagamit sa whiteboard ang kapana siya bla. Whiteboard na pen. Kag mo sina ti drawingan lang kamo sina dira. Okay man ina, no? Theory ina iya. Pero kung ara na kita iya sa aktual sa aton sinima kabombo, kadamo iya sang posible nga i-konsiderar. No? Posible konsiderar nga faktor nga base ko na makaupang sa pagresponde sa aton sini nga mga law enforcer. Ang human error man ang nature sang isa iya katawo nga ti kon na makabati isang lupok, hilabi pa kon na lapit ikaw sa area sang nalukpan, ang imo siniyang reaksyon sa aton sinima kabombo, makuob ka, manabon ka, batang aton sinima law enforcer are trained, no? Trained ini sila sa pag-atubang sa mga kasubong siniya nga possible scenario. Pero ti human as we are, hindi mo gini na makuha kung kaisa ang natural instinct mo bla. No? Nga kung may lupok, kung may ano kag ano dira, ang imo siniya nga una gid nga mangin lihok is that nga magkuob, magtabon, magcover, sa aton sinima kabombo. Kagati ini pamagi man agud nga kita sa nga aton sinima law enforcer kung ano pa ang mga nagakadapat siniya nga i-improve pinagi man sa pagpatigayon sa mga simulation exercise. So tatlo ka senaryo ang ginpatigayon kag gina sa distrito sa Arevalo. Good luck sa aton siniya mga kapulisan, no? Kag kabay pa ining simulation exercise, isa man sa makahatag sang pamagi, agod nga aton siniya mga kapulisan mangin armado pagid, no? Hindi lamang kay sa ila sini nga mga armas kundi armado, no? Sabahin karon iya sang ihibalo sa kun ano ang mga nagakadapat sini nga himuon pananglitan may mga kasubong siniya nga hitabo. 46 minutos ang nakaligad karon sa takna sini nga alas 12 driman sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang crime rate sa Region 6 nagnubo. Tama kas lang ba? Kaon ng tasdugbang baboy kag adobo nga manok kag baboy do nagslang na dila tanayon mo bumel ba? Sa aton sinimatag palamati. Ang kaso crime rate sa Region 6 nagnubo. Sa aton sini nga mga kabumbo, tibot silingon na epektibo ang aton sini mga kapulisan in terms sa crime prevention campaign. I-check naton bala ining datos with the Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Lieutenant Colonel Solis, sir, si Bombo Chama, mayong hapon. Bombo Chama, mayong hapon sa imo, kag mayong hapon sa palamati, kag malanaw sa ama. Sir, good news ini karon kay sa kampanya sang Police Regional Office 6 sa pagpamuno ni Police Brigadier General Flindongbo
napanubo na to ng crime rate diri iya sa Region 6 sa Lieutenant Colonel Solis, sir? Yes, Bongo Cham, no? Kita nga maghahambal sa aton nga mga kauturan diri sa Western Visayas nga napanubo nato ng aton nga crime incidents diri sa region for this first semester ng 2022 10,408 ka crime incidents compared sa tuig 2021 nga 10,849. So nagbubo kita ng 441 incidents or equivalent is sa 4.06%. Okay. Ano nga mga lihok ni sir? Ang ginpatigayon, when we talk about crime prevention, ano mga lihok? Ang ginpatigayon sa kapulisan under the leadership of Police Brigadier General Flynn Dongbo nga napanubo na to ng crime rate? So far, Kubucham, no, established naman ang aton nga mga crime prevention effort. Ang isa dira is ang aton nga ginakandak na enhanced managing operations from provincial, city, sa regional level. Nagakandak kita sang weekly, no, nga enhanced managing police operations. Diin na naga-strategize kita kung ano ang pwede natin mahimo para ma-address ang mga krimen. For example, determine natin kung ang mga crime programs, anong mga krimen na nag-prinabot. Kakakinalik natin kung anong mga crime prevention effort. Okay. Lieutenant Colonel Solis, sir, ma-establish kami liwat sa connection sa imo, no, kay do naga dula-dula ang signal karon ni Lieutenant Colonel Solis. Anyway, standby ano sa aton sinikaron niya mga kabombo. Ang good news diri is that ang Police Regional Office 6 nagdubo sa 4.06%, no, or 441 incidents. 441 incidents ang ginubo ikumparar sa first semester sa tuig 2021. Balikan ta si Lieutenant Colonel Solis. Sir, welcome back. Yes, Bongo Cham, no? Okay na ang signal ko, Bongo Cham. 5x5, Lieutenant Colonel Solis. You are mentioning ang percentage sa mga cities and provinces nga naganubo man ang ila sining nga crime rate under the peace and order indicator, Lieutenant Colonel Solis, sir? Yes, Bongo Cham, no? Nagtubo, no, ang mga krimen naton under sa peace and order indicator. Kasubong man ang ginatutukan naton nga hate focused crimes, no? Amoy niyang murder, homicide, physical injury, rape, theft, robbery, carnapping sang four-wheel vehicle, and carnapping sang motorcycle. So kita diri sa Police Regional Office 6, no, sa regional level down sa aton nga mga provincial kada city level, nagakanda kita sa ginatawag naton nga enhanced managing police operations weekly, kung sa diin ginalantaw naton kung ano nga mga krimen ang nagkalinabo sa diin ini natabo, kaga ano ang mga measures nga pwede naton himuon para ma-prevent ini. And of course, kung may ara man krimen nga matabo, ano mga posible naton himuon para masolbar naton ini, no? And kananina ginahimo sang aton nga mga unit commanders kag sang ilang mga personnel, no, sa lower level. But of course, Pumpucham, hindi natin ini ma-achieve, no, ang ining pag-decrease sang krimen diri sa Western Visayas kung wala suporta sang aton nga mga local government units kag other stakeholders. Kay kung lantaw naton, syempre ang bulig sang aton nga mga local chief executives, no, sa aton nga mga kapulisan, specifically sa aton nga mga municipal kag city police stations, dako kidi na, no, nga resources nga bulig para mapatuman man sa aton mga kapulisan ang ilang mandato para mapaluntad ang kalinong kagataway. Sir Solis, no, dako ang tawag siya ni ang factor sa harmonious working relationship sa isa ka chief of police sa isa man ka local chief executive. Kaya kung mayo ang ila sila nga working relationship, mas labi pa nga mangin epektibo ang aton sa mga kapulisan, Lieutenant Colonel Solis, sir? Correct, Pumpucham, no? Kaya kung lantaon naton, syempre
undeniably dako gini ng bulig sang local government units nga suporta sa aton mga kapulisan. And of course, ang aton nga mga pulis cannot do it alone, no? Kinahanglan gid nato ng suporta sa aton nga mga local government units kag nakita naman naton kung ano nga mga opisina under sa local government units kag partner ina no sa aton mga kapulisan sa pagpaluntad sang kalinaw kagatawhay. Aha. All right. Lastly, Lieutenant Colonel Solis, sir, may mga hitabo sa bahin karon niya sa probinsya sa Iloilo, no? Nga may mga events sang pagpangawat dilang isa, hindi lang duwa kundi may medyo madamo-damo ang theft nga kaso dira. Sa bahin karon sang Police Regional Office 6, any information pagid kung bala ining mga tawo ang may mga records man within sa mga kalapit sining nga probinsya naton diri, Lieutenant Colonel Solis, sir, ngati same ang modus pangawat sa merkado, pangawat sa mga grocery stores, convenience stores, mga amo-amo sini, Lieutenant Colonel Solis, sir? Bumbutyam, no, inatanan ginalantaw sang aton nga liderato dira sa Iloilo Police Provincial Office kag dira man sa Iloilo City Police Office, and nag-exchange ideas man na sila, no, ang aton nga mga commanders and ang ilang deputy for operations, no, kaya amo na ang nagatutok sang sina nga area, and ongoing ang ilang mga investigation kag ginalantaw nila, no, kung ano mga possible connections, no, sa mga insidente daga sini nga mga tao kag ginalantaw man naton kung may connection man bala sa iban nga mga krimen nga nagkalinapo para ma-address nato na as a whole, no, ang ini nga mga concern. Aha, may mga gina-update man sa mga gina-update man sa city director, sa provincial director, ang regional office regarding on this matter, Lieutenant Colonel Solis, sir? Yes, Bumbutyam, no. Dalain na sa ilang updating nga ginahatag, no, diri sa regional office every week, no. Kaya kaupo din na sa aton nga ginakandak nga enhanced managing police operations. All right. With this information, Lieutenant Colonel Solis, sir, as always, thank you so much. Mayong hapon sa imo. God bless. Maraming salamat, Bumbutyam, no, sa tsimpo ginhatag mo sa akon, and pasalamat kita sa aton nga mga kauturan diri sa Western Visayas sa continuous nga suporta sa aton kapulisan. Deriwavit si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Tiyang 8 focus crime nagnubo sang kapin 200 na 166 ang ginubo siniya sa aton sinikaron nga mga kabombo sa sining unang semestro, no, sang tuig 2022. Ipanggid nimo sa kasubong man nga pitsa or bulan, mga binulan sang nakaligad sining tuig. Ti dugangan pagin sinadri siguro faktor sang pandemya ngati nagi may mga ginpatigayon man kita iya sining hulog or restrictions or pagpanghugot rather sa mga restrictions, pero sa unang binulan sang tuig 2022 dito naman na matamat kag naghalog ang restrictions gani sa aton sini mga kabombo, but naparubo sang PRO 6 ang numero sining 8 focus crime. Sining damlag lang mga concern naman kay nagdata ang kaso sang kinawatay kag sumama na pagpanghold up. Ugaling kiti makabig man naton sa aton sini makabombo nga ti epektibo gid ang aton sini kapulisan kay majority sa mga kaso nagakasulbar, kag may mga nagakadakpan sila nga suspitsado. Di ang sang damlag lang adtong sa JR gasoline station sa may San Banwa sa Santa Barbara, kung sa dinti nadakpan to sa aton sini kapulisan ining duha ka mga suspitsado kag napasakana sang kaso nga robbery with intimidation. Ti kabay pa nga magpadayon ini no? Kabay pa magpadayon ang mayo lang nga performance sa aton siniyang kapulisan. Oras 57 minutos sa kaligid sa tak ng alas 12 sa aton sining pagpanumalik ka Banwa. Anong latest update karon sa LPTRP? Ang syudad sa Iloilo padayon nga nagapakigsapol sa mga stakeholders. Kagapon may ara sila sa gintawag nga group discussion
together with Mayor Jerry Treñas, PSTMO, kag iban pa nga mga stakeholders, ang ginatubang nila ti mga commuter, no? Kag mga tawo nga labing apektado sa pag-implementar sa LPTRP. Samahin karon iya sa ginahingyo sa syudad sa Iloilo nga pasudlon ang mga first town na jeepneys diri sa syudad. Waay na kuno iya sa syudad sa Iloilo ang katungdanan nga magaduso sini. Kaya ang nagakinahanglan sini banwa amo iya ang probinsya sa Iloilo. So therefore, hambal gani iya karon ni Attorney Jun Altura, siya ti dapat ang province mayara sa counterpart measure, no? Nga requesting nga i-exempt ang mga first town jeepneys nga makasulod. Di may resolution na bala, may communication na bala ang provincial government. Hibalo naton ini sa aton para niya nga pagpangalagad sa gyapon diri lamang sa bombohan sa udto pagkatapos sang pila ka importante nga mga pahanumdom. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterol nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang,
Makabig naman nga nag-eksperyensya ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyog nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iba nga Time 6 minutos na nakaligad sa takna sinikaron nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Aray sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby no kay mangiko po naton karon ang chief or head sa Public Safety Transportation and Management Office. May kantanan sa sining latest update sa sining mga ginapatigayon karon iya nga mga pagsinapol. May kantanan man sa implementasyon sa Local Public Transport Route Plan Ordinance nga sa madumduman sa aton sini mga kabombo no temporarily suspend ini ang implementasyon ni Mayor Jerry Treñas bangod man sang kadamo siniyang concern kag isa sina diri sa tuman kabudlay kag mga kabig naton nga mo gining isa sa mga problema karon ang paghingyo man sa mga first town na jeepneys nga makasulod diri sa syudad sa Iloilo. Sa karon banwa kumanumdumanti amo ni ang plastada abi is that may ara sa guidelines siya ang Department of Transportation
no, nga stipulate nga dapat amo ginang sundon sa pagpatuman sa nga LPTRP. Now, ang pinakasuma total gid sina diri banwa nga wala iya sang ginapanugutan nga makasulod nga provincial jeepney sa syudad sa Iloilo. So mo'y nang nangin na isa sa mga problema kay even before sulit-sulit naman gani ni. Now, gintingwaan sang syudad sa Iloilo nga i-consider nga makasulod ang provincial jeepney but gin-turn down man ini sang Department of Transportation. Sa aton sini nga mga kabombote kagapon may mga series of talks kag group discussion nga ginpatigayon ang city government with the Mayor Jerry Treñas, Mr. Jack Kunlo, araman naton sini nga provincial city development or planning and development officer kag iban pa nga mga stakeholders para nga mahibaluan dugang ang mga concern pagid tuhoy sa LPTRP implementation. Sa linya naton si Mr. Jack Kunlo. Sir Jack, good afternoon. Si Momo Cham ini. Welcome sa Momoanay sa Udto, sir. Momo Cham, mayong hapon, kaggaming hapon gid sa atong tagpalamati sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Alright, kagapon may group discussion kamo kag naghalin ka man sa mga nagkalinain sini nga mambal naton ti pagsinapol man regarding karon sa mga sentimiento dugang nga pag-collect sa concern sa mga stakeholders nato regarding sa LPTRP, Sir Jack? As naton dito ang mga ginuba naton nga mga focus group discussion ginuba sa office ni Mayor Jerry Treñas kag sa iban pa no Momo Cham. So gin-discuss to mga initial no nga nakuha nato nalin sa mga riding public, alin sa lain-lain yung mga sektor Momo Cham, sa mga driver, sa mga transport cooperative, sa mga operator. So gin-discuss na amon dito Momo Cham, sige-sige pa ini Momo Cham no. So initial pa lang to siya kaya gusto na Mayor Jerry Treñas nga sugod na kita no, hindi kita magulat saya sa July 8 nga start ng 45 days kundi ginaubra na naton. Kag may mga timeline kita, gin kalendar na naton para nga ang iban pa to nga possibly wala pa naton makatuan, wala naton makuha ang ilang mga sentimento, mas schedule na namon by the whole week next week Momo Cham. Alright, ano ang kalabanan sini sir? Ang mga kumbaga pa ang concern sentimiento nga natipon together with Mayor Jerry Treñas, anong mga common nila nga concern gid Sir Jack? Momo Cham, ang laban man dito amo na balang iban nga mga ruta nga doon utot kanoon andan na sa una may ara dira. So mostly ang mga ruta nato na Momo Cham no. So tanan ato gin na take note kad ina-consider na no part sa aton nga modification na Momo Cham. Nga iban sa to no tungod nag-iba nag-double ride, nag-triple ride, so mga flitty. So ang mga gaps dito mo nang ina-identify nato na Momo Cham no. So mga kalabanan mga amo sina Momo Cham ang aton mga sentimento dito kag mga kabus naton nga ruta nga kung sa diin na andan nga makalabot sila sa amo na nga mga establishment o kung nga mga lugar kag iban pa nga mga concern man sa aton mga driver Momo Cham no iya muna no may mga ruta kita nga do medyo ang area gamay ang pasayro medyo may manggataas na ang aton nga petroleum products no hindi stable, so mga amo na mga concern Momo Cham. Okay, so sabahin karon sa concern naman naton sa first town. May ara na bala na baton ang city government nga communication or counterpart request or resolution nga hingyo sa Department of Transportation nga i-consider ang pagpasulod sa mga first town sa syudad sa Iloilo, Sir Jack? May mga series of meetings kita Momo Cham po sa aton nga provincial planning office. Momo Cham no sige ni Momo Cham no pod kay na nag-meet man kita liwat sa aton nga Megad-C and siguro next week ma-meet man kami liwat no so updating sa mga ginaubra naton sa aton nga mga modifications kan sa mga concerns pa nga posible mga late na masulod la Momo Cham no kasi as of now sige pa ang bato naton sa mga issues and concerns para nga makuha ug masakop napon aton tanan. Sa subong Momo Cham kita sa series of coordination meeting sa aton provincial planning office sa Momo Cham no ginobra namon ini subong kag sige-sige ini Momo Cham no then at the same time gather man kami sa mga data mga statistics sa ini nga mga lugar Momo Cham ay mga giyatan-aw nga mga option and hopefully ma-approve ng aton nga DOTR Momo Cham. So ang suwestyon abidri sang LTFRB ni Attorney John Altura
nga kung ikonsiderar kag pwede man lang kuno base mahingyo ang exemption from the OTR nga makasulod ang provincial jeepney or mga first town diri sa syudad sa Iloilo nagakinahanglan sa resolusyon na gikan sa provincial government. Ti ambal ni Attorney John nga ni sinya amot ko na istoryahan nyo man ni Sir Jack. Sinya ti ang syudad iya why man sang concern gid mo. Ang mas labi kuno iya nga nagakinahanglan nga amo kung tani ang maghimo sang lihok among provincial government. Pero ti do hasta sumong why sila communication sa inyo, Sir Jack? May ara na Bombo Champ. Well, in fact, subong nga hapon may scheduled kita consultation sa ila. Then next week may ara man Bombo Champ. Sige na Bombo Champ. Bala mo ang ila LPTRT wala pa na ma-approve. Ang ila for approval. Ang amo niya for modification. So ang atong ngita na Bombo Champ, hopefully madungan naton sa pag-approve sa ila kag pa-approve sa amo niya modification Bombo Champ. Alright. And siguro sa tion nga madungan approve na ang implementation ang LPTRP sa probinsya ang aton niya i-approve ang modification. So dira na siguro mangin harmonyos Sir Jack ang mga ruta kag malikawan ta natong pagsalangisag kag huol nga natuga last time. Yes, correct na Bombo Champ, no? Insakto ginagin hambal nimo nga kung magdungan maging matawag naton nga ma-synchronize na naton Bombo Champ. Hopefully Bombo Champ within sa 45 days sa executive order ni Mayor Jonathan Yas, both ang city kag province makapa-approve Bombo Champ no sa aton nga DOTR. Okay, sige. Sir Jack, idugang ko na lang gali no kay may mga involving man ini sa traffic flow diri sa syudad sa Iloilo, may mga ginapang sira kita nga mga dalanon may to give way man sa redevelopment man sang mga merkado naton just like dira sa may distrito sang Haro, Sir Jack. Yes, Bombo Champ, no, dira sa area sang Haro Big Market naton ang palibot nga dalan. Hindi man gid siya totally na sira, no, may ara lang da sang mga one way maagyan pa no para sa aton nga pumunuyo dira, para sa vendors naton kag para sa bumalakal naton nga makaagi maka drop and go sa maka-deliver sang ila goods sa Bombo Champ. So mga palibot nga dalan sa aton Haro Big Market amo ni mga likod sang aton katedral sa may seminaryo nato na Bombo Champ, sa may Castillana Street nato dira na Bombo Champ, amo na nga mga area because amo na ang temporarily na yung butangan sa aton nga mga vendors. That is why nga pangayo makita Bombo Champ sang pasensya no sa mga maapektuhan dira sa palibot. Kay tilo wala lang gid kita bising iban pang lugar no nga pwede butangan nga sa aton nga mga vendors. So amo na nga dalan temporaryo nga isira naton. Wala man gid sang passenger jeepneys nga nagaagi Bombo Champ no hindi pa gid masyado except sa likod lang. But ginaraw natin doon sa atong tubang sa L98 kag sa may Basa Haro, Bombo Champ. So, effective na ina Bombo Champ sa kahapon nga adlaw and may arat naman na ordinansa. So, gi-implement na nato na Bombo Champ para mas madasig man ang pagtrabaho kag mas madali siya matapos Bombo Champ. Alright. Sige, with this information kag sa time, as always, Mr. Kunlo, sir, thank you so much. Maying hapon sa imo. Bombo Champ, dira man sa Bombo Radio sa oras sa Tiempo Karmi. Madamog nga salamat kag payong hapon liwat. 15 minutos na nakaligad sa takna siningalauna. Derivavit, Mr. Jack Cacunlo ang head sa Public Safety Transportation and Management Office sa paghatag man sa latest diri, no? Ang mga impormasyon. So series of meetings ang patigayon kaupod man sa city government, Public Safety Transportation Management o kung sa pangkabilugan ining technical working group. Ara naman dira ang representative from the Land Transportation Franchising and Regulatory Board. So as with sa bahin, siguro sa LTO, City Planning Development Office, no, kag iban pa nga mga stakeholders. This time siguro basi kung this is the real thing nga series of consultation. Kay ti last time may mga konsultasyon man kuno nga ginpatigayon ang city government ara pagani ang Migensi, no? Ang magkatapo nagabugos sa Migensi ara pa kag naglaylay man sini mga stakeholders ugaling kiti sang chimpo sang implementasyon why siguro mantisipar nga mo gali ito ang kadako ang mangin epekto sang ginatawag sini Banwa nga pag-rationalize sa mga
ruta. 3 months aton sini nga pangalagan. Anyway, i-check na to na sa bahin karon niya sa nga probinsya sa nga Iloilo kung ano naman ang ila sini nga lihok. Naga-standby karon sa aton sini nga linya ang Provincial Planning and Development Officer sa bahin niya sa nga probinsya sa Iloilo, si Mr. Mario Nilios. Sir Mario, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay Soto. Mayong hapon, sir. Ay, mayong hapon, Bombo Cham. Mayong hapon, Gid. A while ago, na-interview ko si Mr. Kunlog kag ginpa-confirm ko siya kung bala may ara na sang coordination or communication or atong ginahingyo sang LTFRB nga counterpart resolution requesting nga pwede ang mga first town na jeepneys naton makasulod rin sa syudad sang Iloilo inline man kag in harmony man sa LPTRP sang province kag city. Sir Mario, kumusta na ina? Ay, mayugid no kay subong hapon mapungko na kami liwat ang city government nga planning team kag ang LTFRB para nga i-finalize na mo ni siya ang synchronization naton sang route plan sang province kag sang city no. So basically amo na ang amon subong nga topiko. But I think as far as the province is concerned, ang amon nga stance na is that ibutang na namon sa amon nga without preempting karon sa discussion, but of course na napungkuan na namon ini upod sang duha ka board members nato no, si board member Soriano kag si board member Huso. Of course nga i-synchronize na nato no kay nag-allow na ang city government nga masulod ang first town sa ilang because of the suspension sang kwan. So amo na ang amon nga recommendations no. Sa amon discussion karon sa hapon. Okay, so dira sentro inyo sini nga diskusyon. Yes. Nakakonsulta naman kamo sa bahin sang LTFRB sa bahin lang iya sa probinsya man ngati pwede gali nga makahingyo sang exemption sa guidelines sang paggadihon sang LPTRP. Sir Mario, may makasubong sina nga na-inquire ikaw abi sa bahin karon niya sa probinsya sa LTFRB? Ay, in fact, ang kung i-trace mo bala nga amon nga pag-ubra sang plano, actually primero amo ginangamon gin-propose nga makasulod ang first town namon sa syudad. So in fact sa pag first review na sang DOTR amo ang proposal namon. Pero sa amended namon kin-clear namon ini sa LTFRB kag sa city government nga ang ano sa amon nga basically hasta lang da sa terminal no. So siyempre that's the jurisdiction of the city. So kin-propose namon nga hasta lang da sa terminal no. But because of this development nga for example ang sa suspension ni mayor gin allow yun ang first town and kung pwede pa lang man siyempre i-propose na namon no. So that's why nga we will propose it pag i-justify namon nga makasulod kami sa ang first town naton nga mga jeepneys makasulod sa syudad. Kag ang alam mo ang isagid na nga ginatanaw naton ang connectivity bala sang mga pasahero sang probinsya sa syudad sa ilang mga destination. So that's why ang ano man namon ang itanawon man namon ang mga proposed nga road modification kay bala mo ti do kun ipasidlon kami kag hindi magyapon maka-cater sang kinanglan sa commuters daw hindi man it does not serve the purpose no. So that's why nga muna nga i-trace namon okay kung makasulod ang Leganes anong ruta niya pasulod sa syudad no. Kung makasulod ang Pavia anong ruta niya pasulod sa syudad kag amo man ang Samohon terminal anong ruta niya pasulod sa syudad nga maka-cater siya sang needs ng isang pasahero no. Nga based sa sang ilang purpose nga din katuan nila nga mga lugar no. Amo na ang manginstan niya sang province. Okay. Kay kun manotisyaran nimo sadto Sir Mario may mga Leganes La Paz, Leganes Highway, Santa Barbara La Paz, tapos may mga Ungka Pavia,
so on and so forth, no? Iban pagin sini nga mga ruta abi. So amo man sina ang inyo sini nga hingyoon or sa nasiling mo na gani a while ago nga ti dapat pa ninyo hibaloon kung sa diin kutob ang ruta sa sining mga first town na jeepneys. Hindi na kita mag-stick sa daan sini nga ruta nila nga amo na nga danang do naandan kag do nabato naman sa mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo, partikularmente sa mga first town na passengers or commuters na to na Sir Mario? For example, ang pasahero nga nakasudod sa halin sa probinsya, ano ba lang katuyuan nila, no? Like ang mga estudyante nga maskwela sa university, di ba? Ang mga negosyante nga makadto sa mga commercial center, not only sa mga class nga mga kuan, but of course sa mga usually nga nakatuan nila, no? So amo na ang tanawon gid naton, man tanawon man namon sa province, no? Kag i-propose namon, no? Kag simply again we will still be governed by the regulations sang syudad, but amon ang katuyuan sang amon pagpungko naman, no? Kag pasalamat kami kay maupod man sa amon si Board Member Soliano, ang chair sang Committee on Transportation, kay para nga kung mag-abot ini sa level sang sanggunian may insindihanay na kami no, sa part sang executive kag legislative, no? So in fact express man sila nga they're also supportive, no, sang stand man ni Mayor nga gin-suspend ni Mayor ang implementation kay para nga at least ma-studyohan ni Mayo, no, kag ma-plaster gid ang kakinanglanon sang accessibility, no, kag connectivity sang mga pasahero naton nga naghalin sa probinsya sang Iloilo. Okay, ti as early as March 15 yan nagpagwa na sang resolusyon ang sangguniang panglalawigan nga ginahingyo nga ipaiway anay nga implementasyon sang LPTRP, Sir Mario, di ba? Oo, okay. In fact, nagpungko man kami kagapon ni Board Member Oso kag ni Member, and they are thankful about the gesture of the mayor, no. In fact, siling nila gani, no, without of course preempting that imbes nga ang resolution nila, resolution of thanks kay mayor sang gin suspend niya na, no. So kagamo na basically ang ilaman nga gin express man nila nga stand nila sa provincial board. Okay. So mangayo kami liwat update sa imo, Sir Mario, by later or kung hindi gani mahingagawti by tomorrow regarding sa pagsinapol nyo with the city government kag city planning development team man sang city government kaupod man sang team nyo dira sa provincial government. Sir Mario, thank you again. Oo, kagupot sang LTFRB, kaya putang tigid diri LTFRB mo kati sila ang regulating. Kaya bisan nanon namon ka istorya kung medyo in conflict sa ila regulation daw dikit makuan. So that's why we're thankful man nga. In fact, nampisahan na namon sang Lunes ni siya. Kaya nag-meeting kami Lunes, kaya patawag kami sang LTFRB, ang city government kag provincial government. So may mga initial discussion naman kami kag siguro subong hapon ma-firm up na mo ng amon nga agreement na. Once again, thank you so much. Maayong hapon, Sir Mario. Thank you man, Bumbotsam. Thank you. All right, deriwavit si Mr. Mario Nilios, ang Provincial Development or Provincial Planning Development Officer, no? Sa aton sini nga mga kabumbuti, masapol sila series of meetings sini, no? Para man nga ma-harmonize ang implementasyon sa LPTRP. Ang ila inog implementar ang sa syudad sa Iloilo, hindi man siguro rituke, gina-adjust, gina-amend sa aton sini karon nga mga kabumbuti. Isa sa mga mayor nga konsiderasyon amo iya ang ginatawag nga connectivity sang ruta sa aton sini nga mga kabumbo. Kay ti kung madumduman nyo pa maghambal ikaw nga Leganes sa Lapas, makalabot sa distrito sang Lapas ang Leganes, liko na siya sa may plaza.
balik siya padulong komisyon civil, no? Hasta na sa banwasang Leganes, tabok suba siya agi. SM Leganes, SM City Highway, dira na siya pick up sang pasahero niya nga nagabantay sa may kilid sa nga Haro Plaza, padulong na sa may nasambit sini nga mall. Iban pagid sini nga mga ruta, Uton, sarang ikaw nga makasakay sa Villa Uton, panaog ka dira sa una bala Bumbukris, panaog ka dira sa may police station number 1 bala. Sakay ka dira Uton, hasta ka na ito sa Banwasang Uton. O mga mamo sila bala. Kaya isa sa mga ginakonsiderar, amo iya ang commuter naton. Labi ginapasulabigin dapat pasulabihon gin sinila dapat sa palabuton sini nga opening of classes, si Mayor Jerry Treñas ginaan may executive order na nga full face-to-face mo. May mga kalabanan sa mga taga-probinsya sa Iloilo, diri nagabutho sa syudad, sa mga universidad naton diri. Karon kon pabuyong-buyungo naton inang mga kabataan, ang mga may transaksyon sa aton siniya nga mga opisina diri talatapan, may mga negosyo. Hamagan ni Mr. Mario Nilio, siya nagadipindi ina balang Bombotsam kung sa diin ang imong destinasyon. Kung maghalin ikaw sa mga first town naton. So, may mga initial talks na sila kag sini nga hapon baga pakigsapol pagin sila liwat. Ang mga request sadto, no? Ngati hindi taman mabasol ang city kag ang provincial government kay sa pag-interview naton kay Mr. Kunlog kag kay Mr. Mario Nilios, diri kang napatod naton ngati may koordinasyon gid man sila. Sa aton sini mga kabumbo, tiway question may koordinasyon kay man nga makaduha ka bes nga ginlakip sa city government sa ila siniya nga LPTRP proposal nga may first town nga jeep nga makasulod diri sa syudad. Kaduha man ka bes nga gin-turn down. Ang probinsya sa Iloilo may same request man sa ila sini nga bahin iya nga pahanugutan nga ang mga first town jeepneys makasulod man sa syudad sa nga Iloilo samo sini nga mga ruta. Gin-turn down man adto. Amo ning problema nga ginatawag naton sa guidelines sa national government nga ginhibo nila nga ang napinsar sa national government sa Department of Trouble and Agony, Department of Transportation nga kay silang sa central office mamando lang sila amo sila mo sadto, but why sila makakita sang matutuod sini nga senaryo sa ground level sa dalom bala? Kay hindi man kita iya palariho tanan-tanan mo may applicable man iya sa iban sini nga mga local government unit nga naga-inipingay lamang ang syudad kag ang probinsya nila. Pero pag lapot diri sa syudad sang Iloilo kag sa probinsya sang Iloilo, hindi niya pwede sa aton diri. Hindi man butsilingon nga hindi naton pagsundon ang mando nagikan sa national government, pero hindi practical. Amo na ganing hambal ko mo nga okay ginaway question may mga pagtuon, may studies ang nag-conduct sini mga expert, so on and so forth. Kay may mga ginpamangkot man sila kuno, amo sini amo sadto, pero sa gimplementar anong resulta? Agoniya. Di ba? Amo na gani ngati kung pwede konsiderar taman ang may ara sang malapad sini iya nga ihibalo regarding sa traffic, so on and so forth. Yung iban sini pamangkutan ta unahon tagid siguro. Amo na yung mga commuter sa traffic division sa highway patrol group, so on and so forth.
ano man nabalaan man isang PSTMO, nabalaan man ni Sir Jack, nabalaan man ni City Government. Nabalaan man ni Mr. Mario Nilios kag sa Committee on Transportation. And by the way, very active si board member Monsik Soliano kag si board member Duming Oso. Sa legislatibo sini iya nga bahin sa panggobyerno sa probinsya. Anong tabo iya sa syudad sa Iloilo sang pinasar ni Boron, ni Doron? At naggagumon-gumon, nagpalagyo siya na yun. Naigo guro ni say nablos o kon direkta nga pakaisa ni Punso Pilato. Si Kigawad Doron. Nanginwala na sa prote. Nangayon na sa pasensya. Nangayon na sa pasensya. Si Kagawad Doron kag kung natagan sa kuno tsansa nga i-repeal yan ni kunong balayi na kag sunod nga sesyon ay dusot nga i-repeal mong LPTRP. Sa aton sino makabumbo kay hindi ni malimtan sa mga Ilunggo daw. Ang daib lang ang Balcok Gawad Doron, sir. Ang kapalpakan mo, bala mo by nature hilabi pa kon mga Pinoy. Daw duna na niya sa aton sini nga pinamatasan. Bisan sino man guro nga tawo nga sa 1 ka milyon o butanta panubo-nubuan ta bisan sa 1,000 na lang. Sa 1,000 nimo nga kayuhan nga nabuhat, sumala ka lang kaysa. Iho ni kang garoya ang 999 to. Why na to? Panas na to. Ang magabalik-balik lamang sa paminsaron sang tawo among 1 ka bilog nimo nga salaan nimo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tikunta ni sa mga series of consultation kag group discussion araman tani ang aton sini nga committee chairman on transportation. Ang former pero subong why na? Sa aton sini mga kabumbo, lain ang aton sini nga committee chairman on transportation mo si Attorney Sidfrey Cabaluna na. Ti bantayan ta kung kabalo na siya Di ba? Hindi ba? Kagawad Cabaluna, sir? Kay ti nagapangunsiho man si Kagawad Cabaluna mo. Ang mga transport group ang sabahin sang cooperative iyaman sini nga ginapadulungan kag ginaistorya. Ti amo nang isa sa mga mambal naton bala nga hindi niya theory kunti. Practical bala. Nga kung gusto mo yung mamalaan kung ano yung ang concern kag problema, ti palapit ka sa mga tawo nga direkta nga apektado. Ti kabay pa hindi ka man nakagawad Cabaluna, sir, kabay pa nga hindi ka man pagpalapawon sa mga transport cooperative dira sa aton sinima kabombo kay ti do matamat do sila man mismo do sila man lang nagani nga mga kooperatiba kilalahay man ni sila hindi man na maglayo ang ila sini iya nga relasyon amin akon may mga pinagsamahan man ni sila pero tinagailinaway sila gani sa aton sinima kabombo pero hindi naton ina gusto no kay Plario man lang kamo pangabuhi sa karsada dapat mag-ugyon man kamo kag insindianay mo na di nga pinakontes kamo iya kag pina-stay kamo na kay way ginasang aputan karon ang aton lamang sinadire nga may insakto kita nga kooperasyon kag bulig man ri sa aton sini nga gobyerno ang pagtuman nyo sa mga pagsulundan diraw di mo sagad ka kamrasanay tinaga 36 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa ti bantayan ta niya kung ano mga resulta sa nga pagsinapol sa nga syudad kag probinsya sa nga Iloilo. 36 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalaw na pagbalikta. Kaso sang dengue diri sa syudad sa Iloilo, masubra na isa kagatos. Ano ang mga nakita diri nga faktor nga nagataas iyang kaso sang dengue? Unahan ko lang daan, isa dira ang maulanon sini nga panyimpo. Ano pang irang iban? Kag iban pang sini nga mga balita kag impormasyon. Balikan ta sa aton sini pa nga sa Estados Unidos ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog,
Bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod ni natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve. Time, 40 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby anay sa kay Bombo Sheena Marisuelan. No? Kagapon sining adlaw ginasapol sang city planning sang city government ang mga vendor, no? Mga market vendor sa Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market inituhoy sa pagpatigayon sang modernization program, no? Nga pag enter ito i-lease contract sa city government agod nga ma-achieve ang clean, convenient, kag competent markets. Ining duha ka mga merkado naton, ining 3C. No? Iloilo Central Market, Iloilo Terminal Market sa aton sinikaron niya mga kabumbo. Ti ginaduso gid sang alkalde ang transformation kag pag-modernize sang public markets nga makaangkon man sa modern facilities sa aton sini nga mga kabumbo. Nga mayara sang parking spaces, agod nga ti malikawan ang traffic congestion, may comfort room, may drainage system, agod nga ti malikawan ining masaming problema ining perennial flooding, may solid waste management kag may wastewater treatment sa aton sini mga kabumbo. Tigin tambungan ini ginpangunahan sa siyempre Local Economic Enterprise Officer naton si Ma'am Maricel Mabakyaw kag ang
Office of City Architect, si Architect Regina Gregorio, at tumantok gapon si Mr. Jose Ronnie Butch Piñalosa sa pag-explikar sa mga development plans sa mga vendor. Well represented ang mga vendor sa aton sa mga kabumbo, no? Ini mga vendor ini sa Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market, no? Nga nagatambong dito sa ginpatigayon nga public consultation, sa aton sini karon iya nga mga kabumbo tini si kita man taganin naton aradang laragway ni aragid sa tubang si Sir Rex Donasco nga naga-take down notes, no? Sa kung ano man ang mga ginaplastar diri nga mga informasyon sang mga nagpatigayon sining public consultation karon, no? Or orientation and consultation regarding sa private public partnership, no? Sang syudad kag sumungman sang private firm sa pagpamodernize sang aton sini nga mga merkado, sa aton sini nga mga kauturan. May mga concept na din gani but sa lingon blado do muning ginalantaw nga mangin design sang nasambit sa merkado, no? Ang terminal kag Central Market ti tahom, no? Sa aton sini mga kabumbo bisan sa laragway mo lang makita. Amo maning gin-discuss kagapon sini adlaw sa aton sini nga mga vendor sa merkado or diri sa Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market. Standby, Bombo Sheena Marisualan, may kantanan sa sining pagsaka sa kaso sa dengue diri sa syudad sa Iloilo. May mga factor sina diri kung nga nagtaas pagid ang kaso sa dengue sa syudad. Ano nga mga factor sini? Bombo Sheena sa report na please kamin. Nagdangat na sa 131 or 131 na tanan ang kaso sang dengue diri sa may syudad sang Iloilo sa time period from Enero 1 ini siya tubtob Hulyo 12 ini base man sa litas nga ginpagawa nga data sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit sang City Health Office o kunang CESO CHO no sang Iloilo City government. So sa diring 131 actually this is 10% lower compare mo no sa same period last year. So ang mga age range sa mga sa mga dengue cases naton ang from 6 months to 75 years old. Pero ang mga age group diri nga most affected gid nagaedad sa 1 to 10 years old. So actually initially ligad man naton nga pagpakigangot sa bahin sang CHO mga minors man gid mga kabataan ang masaming ma-admit sa hospital bangod ya sang dengue. So may pinakadmadamo diri nga kaso sang dengue sa may distrito sa Mandurriao. Mayara sang 33 tanan kakaso sang dengue. Ang Arevalo may 17 kakaso, ang Barrio Obrero Lapuz ang mayara sang Pulo, ang City Proper Santo Rosario mayara sang 5 kakaso sang dengue, ang City Proper Tanza ang may 6, ang Haru 1 may 8, ang Haru 2 mayara sang 26 kakaso sang dengue, ang La Paz 20, ang Molo mayara sang 5 kag ang amo na siya ang mga kaso no sang dengue sa tagsa ka distrito diri sa may syudad sang Iloilo. So ang Mandurriao diri ang may pinakamadamo because diri kay Councilor Alan Saldivar ang committee chairman or ang chairman sa Committee on Health sa Iloilo City Council. Madamo bisang area sa may distrito sa Mandurriao ang swampy. And may man sang areas may mga stagnant waters no, may mga areas nga nagadanaw sa gyapon so muni nga hindi gid mapunggan ang puyo dira no sang mga pitik-pitik and nag-turn out nga mga lamok amo na siya ang rason man sa nga madamo nga kaso. So nahibaloan naman naton nga rainy season naman subong. So amo gid ang pinaka-rason actually no sang dengue naton o sa pagsaka sang kaso sang dengue naton diri sa syudad sang Iloilo and amo ning sa liwat ginapahanumdum actually sa publiko nga magsigtinlo na lang no sang ila sining mga pamalay but base naman niya sa monitoring sang City Health Office sang Iloilo City damo pagid sa gyapon ang mga wala nagasulod
o kung nagasunod no sa pagpanglimpyo sa tagsa nila sini ka mga ugsaran. Isa madri ka nakita sang CHO nga problema sa atong pagpakig-angot dito giina sa ila nga madamo man ang wala nagapadulong no sa may hospital, so hindi siya actually ma-monitor sang CHO kung pilagi ng exact cases sa tagsa ka mga barangay. Kaya ang iban wala na nagapa-hospital for the fear ko na sa iya nga magapa-test pa no, RT-PCR test due to, of course kay may COVID-19 pa. So pila diri ka mga patients kung tani isang dengue ang wala na nagapadulong sa mga hospital. Kay nahibaluan ang aton sining dita halin siya no sa mga hospital naton diri sa syudad ng Iloilo, public and private hospitals. So amo na nga dira nagapagwa sang data ang hospital and dira naga-monitor or ginapasay na siya sa barangay level agud nga ma-monitor no ang cases sa tagsa di ka distrito diri sa may syudad sang Iloilo. So sunod diri kay Iloilo City Councilor Alan Saldivar with the information man niya or sa mga sa awareness man niya wala man nagakulang ang Iloilo City Government sa pagpahanumdum sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo nga magapanglimpyo gid no kay bisan hindi pa man subong alarming ang number sang dengue cases naton but hindi kinahanglan nga magkampante. So kinahanglan sa gyapon nga sunod kung magpaninlo no tagsa na lang sa aton sini mga ugsaran agud para manini sa aton sini nga mga kabataan. Ato pamatian si Iloilo City Councilor Alan Saldivar. Well, according sa epidemiology and surveillance unit natin, no, naka-record kita sa 131 na cases ng dengue from January to June 2, 2022. Kad ang age coverage ng atin ng mga cases from 6 months old to 75 years old. So kadampan diri ng mga minors natin kabataan no, from 1 year old up to 10 years old no, ang atin mga cases. Sa bilog ng siyudad sa Iloilo, before I to break down the 131 cases natin, last Monday, may ginhiwat no, meeting together with our mayor, kautot sa atin council sa itself sa dengue, no, city health office natin, kaya natin nga iba nga mga partners, no, and gimitingan natin ito ang preparation, no, sa pagtaas ng ating cases sa siyudad sa Iloilo. So, ginaprepare natin ang ating hydration unit sa barangay Suok, ang ating quarantine facilities, no, i-convert na natin into hydration unit considering na kung mataas pa yun and that would need admission sa mga hospitals natin na i-hydrate mga ating na pasyente, so pwede dito, no. Mag-conduct right now since 3 weeks ago, 1 month, no, ang ating city health office sa mga information, no, on how to fight dengue. Kaya ang pag-educate natin sa ating pumuluyo sa barangay level. Kaya sa opisina man natin bilang chair sa committee on health, ginapadayo natin ang ating advocacy kontra dengue, amuni usaran tuluan para balatian, malikawan nga we are going to identify sa mga barangay nga madamo sa cases kag ma-augment kita dito sa ilang mga existing activities or programs na with regard sa pagtapna sa dengue, no. So we are going to invite also our partners from different sectors and organizations to work with us, no. We will be starting this campaign and advocacy, no, probably by next week na. So identify natin ang mga barangay ang pwede natin masudlan kag ma-augment na kita sa mga staff nila dito, barangay officials, no, na naghihiwat sa sininga today. Kag will be siguro mag-distribute kita sa mga larvicides, no, kay pag-abot natin sa barangay kung anong sinagato others nila, for example, areas, pwede na natin insigitan, no, lipangan sa larvicides nga of which it's donated, no, sa isa ka organization ang PCCI natin katang pest control manager. Nga do area gid or sa district gid sa Mandurriao, may pinakadamo kita ka cases. Ano nga factors ni ang basihan? Siguro, no, ang isa ka contribution
mitigating factors na factors natin na nakita mo ang tig-ululan ng ating weather condition right now na tig-ululan na. So nakita man natin dula sa Mandaluyong district yung mga areas dula mga swampy water so siguro pagatuloy natin o kung ano pagkita mga causes kung ang madamo dito dula sa mga casualty o nadagdagan sa dengue nga balatigan. Ang 131 ta ni Councilor, gamay pa ni compare mo sang liga na to na dita, no? Or this is manageable po man, ang 131? Well, actually, if I going to compare the data last year or even 3 years ago, so medyo magamay no, ang ating figures. But then again, hindi kita maging kalmante, no? Sa ginhaton, maging vigilant kita, maging preparado kita kung ano man mga eventualities, no? Na nadulot sa dengue. Iti ang ating pagtakna sini as a responsible taknaon natin. Kaya you know what, kung damo na kita sa pasyente that could need medical attention, kadi admit sa hospital, isa naman inakatoblema natin, no? Kaya yung mga hospitals natin, medyo punuan na. Sa gihapon ang ating challenge, no, sa COVID-19. Kasi sa iba kagi nga mga regular nga mga diseases, no? So, I hope na as early as possible na preparation natin makabulig din sa kabaranggayan natin. Nabalian si Iloilo City Councilor Alan Saldivor, ang chairman sa Committee on Health sa Consejo. Kumutong mga preparations ng Iloilo City Government, ang hydration unit dito sa Mayas o Caracalo. Actually, na-mention na niligad ni Iloilo City Mayor Jared Treñas nga gina-prepare niya ang isa ka quarantine facility sa May Arevalo. Agod himuon nga hydration unit kay base bala nagataas madaan ang ato sa COVID-19 cases diri sa may syudad sa Iloilo. So in case lang nga magpunuan ang mga hospitals naton, at least mayara sang na-preparar na no, nga hydration unit para sa aton siniyang mga dengue cases, Bombo Champ. And padayon man ang coordination no, sang city councilors, sang city government sa tagsaya ka mga kabaranggayan diri sa may syudad sang Iloilo, Bombo Champ. Hindi na kita maghulat sa mga ginatawag sinila nga mga 4 o'clock habit, 3 o'clock habit. As much as possible, kada adlaw gid manglimpyo kita sa aga hasta sa paglimpyo pag kita pagkapon. Ang pinaka-importante gid sini nga way isang matiniran sini nga tubig bala Bombo Sina, no, kaya mo ni isa sa mga lugar man nga kung saan ginahimo nga breeding ground or breeding place ang sining lamok nga carrier sang dengue hemorrhagic fever. Abi mo inang mga tubig nga nagatiner sa mga guma, sa mga lata dira nga nagakaya. Abi mo inang kay tinaw do okay lang. Bla mo pislian man yung mga lamok kung lubog ni, hindi man na sila magpaitlog na. Busi. Amo na gani nga dapat pang pakulbo na iya. O bisan kabataan lang dapat kabalo na mag-obra na iya, Bombo Champ, kami kabalo na kami sadto ginapakulog na namon basta makita namon nga ginatiniran ina siya or may tubig dira siya nga na-stock. Ginapakulog na ina sa dayon. And madamo pa di actually areas pag sa syudad sa Iloilo nga ginabaha usually nga dugay siya magtahaw balang tubig. Amo pa gina siya ang problema no sang piladri ka barangay sa may Iloilo City nga ginatiniran man sang mga pitik-pitik, Bombo Champ. Kag sa mga barangay kapitan, hindi ka mo sagad ka proyekto sa mga wala tupa. Procure ka mo sang machine bala niyo para sa misting. Kag every other day, libuton ninyo sini nga mga barangay, hilabi pang mga nagailikit-ikit nga mga lugar dira, kag pang misting ka mo to. Okay, iban sini mga labay-labay nga mga proyekto nga hindi ari dako gini nga mabulig nga bumusi, no? Sa mga kasubong sini o kung may available dira sa city government, i-utilize nyo, request ka mo, isa man lang naka-request sa City Health. Di ba bombosi na? Oo, siguro isa ka request siguro Bombo Champ sa may City Health Office. But again, okay ang may guro pa do pa lang alam ka. Sure. Ha? Base sa mga barangay, isa lang ka request pero based on experience, so mga makabalik-balik ka pa siguro, Bombo Champ. Binunyagan kay sa taga City Health kay mo sila? Oo, banamian gid sila magpunyag. Miyat lang kaya ra ikaw. Sino tao to? Ina? Damo man. Damo man.
Damuhan. Ti mga kung sa ano pa bla, why gina sang why ginto sa may na interview? May na istorya lang. May na Nami, Pwede sila pa-interview? hindi namin mag-istorya. Nga, hindi pero sila walang pa-interview. Ano ng klase? Ano mga empleyado na sa City Hall? Mayor Jerry Triñas, ano na mga department head mo na sa City Hall? Mga buke? Why ka pa-interview? Mayo ko nang kilala ko lang nga doktor na sa City Health kay bisan na hasta sa sunod simana nga interview mo daw okay gito ya, bumuse. Oo, nagapag-ugat man ko tayo. Tinerban ko itong gagina. Base pa lang pala magbago ang isip ko sa akin. Ito wala din. Wala gen. Wala, hindi nagbago isip. Wala, hindi talaga nadala. Oh, speaking gali, bubusina, no? Sa ibang nga topiko bla. Ay gusto ko abing amo na gani nga balila save the best for last blati. Amo na nga gin paulihi ko gin ikaw mag-report kay bala mo ti gusto ko gin makuha man ng imo sini nga mga opinion bala, no? Nga maistoryahan ta man ni sa kanginan eh. Bumusi, dumduman mo si ang 10 ang napulo sini ka mga priority agenda ni Senator Ruben Padilla. Oo. Tiki ng Tagalog tanga duwa, bala mo ang isa sa mga priority bill niya, no? Sa Senado, ang nagapangunagi diri Equal Use of Languages Act. Butsilingon nga ti kung tingin isyuan isa sa una nga ti atong statement yablas niya kung magkipagdebate ako disiplinaryo, hindi man kuway man ko yan nagadebate sa Amerikano. Sa Pinoy man ko yan nagadebate, ti nga may in English ko, ti Tagalog lang kuya. Bomose, anong masasabi mo dyan? Oo, depende manadami mo kung paano mo yung ma-express. Tagalog man or English man niya. Depende na sa unod sa ginahambal mo niya. Mo na yan. But of course, Mr. Chairman or Madam Chairwoman to the lady from Barotac, di nga na, Nuibo, kung biho? Magsala kate, hambal ko gin. Beho, lady from Barotac, Beho. It is, diri na ako kay Ruben. Equal use of language! Dapat ibasan kita eh! Si? Hambal ko sa imo mo, makagri ka na hindi na pala dugang-dugang. Ito, so, tagin equal use of language, bubusina. Oo, hindi kayo doon na lang pala gani mo. Oo. Kung nang kilala ko pa, no? Ti subong ma-practice na ginto, ang ginapraktisan niya dre sa una nga rin isa to the good gentleman from Igtatambor, no? You are recognized. Ma-agree man to, madusto man to mo jump. Ha? Idusto yaman na. Oh, hindi kilala ko lang. Ti hapos man lang niya kung diri kaya to the good gentleman of district of Haro, La Paz, Lapos, kahapos sa uluhon ta na iya amo sina ko mga dire-dire malang. Pero hindi iban ko lang namin ko blaya, bubusina. Oh. Ang iban pagin sinadri, suspension of excise tax, medical cannabis compassionate access act para lang kuramang sa ano ni medical for medical use only. Kuno? Base bla kada sesyon lang mabatian ta si Senator Ruben. Wow, ang lakas ng arrive mo, tol. Oh. Kasi mabatian sa mamos na bla. No? Ari pagid, amending the rice tarification law. Magna Carta o Barangay Health Workers Equality and Non-Discrimination Act. Nami man ini pananglitan. Civil Service Eligibility for casual and contractual government employees nga makaserbisyo kuno sang 5 ka tuig. Tapos regionalization sang Bilibid Prison, kada region mabutangan sang Bilibid Prison. Oh. Dipindi. Sino ipatigayon ko tuguro si Maninoy Dante nga magmayor di mayores sa maximum maximum security facility. Dintay butang
hindi ko no si Ninoy Dante mag-mayor to. Mandatory reserve. Amo ning ROTC, oh. Is mo busina, why ka na kalabot ROTC, no? Hindi, nakaabot ba? Oo. Nakaabot ka Pero pa ROTC? Oo, high school kami. Ay, hindi, college. Kami may ROTC, pero... Ang sa high school, si 80 na. Yeah, CAP. But college may ROTC. Ang ROTC, nakalabot ka? Oo, pero wala ko ng ROTC. Okay, nag-inistipi ka. Nag-inistipi sa? Pareho kami. Oo. Bala mo sa una, kung mag-RO ka, di bala dapat ang buhok mo sinaya, dapat clean cut gina. Hindi bala mo sina? Yes, oo. Amo nang... Pag sulod ko nga daan college, Sos Maria kagusip, boom, amo gito ya paglupok sang F4. Hindi ka to ya intitarin siya kung ang imo buhok ya, hindi kasubong sa buhok ni Watsilay? Watsilay? Daming sa. No? Daming sa. Hasa. Haso. Kasi wala malaba man buhok mo. Alaga to sa una buhok ko bumbusina mo. Oo. Ang buhok ko yan kakabasa, pero lawas ko, bisan di na mabasa, okay lang yapon. Ano po silingon? Ang buhok lang inugasan mo, ang lawas, ay na, hindi aga. Ligo pa ni. Ikaw bumbusina? Away ka galinaw, nag-in-sleepy kaya, no? Wala. Okay. Divorce Act of the Philippines. What can you say? Kung ako'y hindi ko pabor? Nga, how? Kay sinumpaan mo na, tapos kay kung ano-ano na dayang, kung sa ano pa bala, bumbusina, titandaan mo na nga kung kaslon ka, ang kasal ko hindi na yung kasubong sang mainit nga kanon nga kung pag hungit mo si imo sining baba kay paso kay luad mo. Ang Papa Cham? Yes? Ang marriage ko is not a word mo. Ano? Marriage is not a word. Ano na? It's a sentence. A life sentence. Iduso ang Equal Use of Language Act! Iduso! Umusina? Thank you, ganda. Inisa Bombo, Sina Marisuel, at para sa Mabasang Radyo ng Pilipinas. Kag consistent. Overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bumbo! Salamat kita, Bombo Sina Marisuela. Kung may magbaisi mo, nga ginaduso mo ginang Equal Use of Language sa katulad ng ginaduso man ni Senator Ruben Padilla, sabtala nga respect my opinion. Di mo magani isang... Pero antes kita magtakop, ari anay ang siguro mo na ning historic, kag the greatest move. Greatest move on earth. Ari lang one time lang mumbukri si logo para sa mga kabumbota nga nahidlaw makita si Senator Ruben Padilla nga magsaot. Thank you again, Mr. Senator. Sa aton, sino makabuprote? Amako mo, number 1 senador. Ang iba ng mga balita kag impormasyon, mantayan sa iban Sinema News and Public Affairs Program sang Bombo Radio, Iloilo. San may nasa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Reginis Bombot siya, Mablanco Hover, gabilin sa imo, sang manayanayang hapon, may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sa aircon, agad nga mabuhinan ng init nga ilangan na batyagana. Apang nagpaandam ang medical expert, batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas.
Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog ng kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paatag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine
medicine physician. Ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang atong nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyog nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon. Karon gid sa ito ng mga kabombo, mga KLP lovers out there. Yari na ang kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine. 18 minutos, makaligad ang alas 2 sa hapon. Kumusta na kamo dira? Are you feeling desperate, frustrated, discouraged, and disappointed? Bungod nga wala nag-work ang inyong idea over something ati ginapaabot nyo bala nga mag-work to your advantage. Well, be inspired by this thought. God doesn't require us to succeed, only that we try. Ganitingwaan nato nga himo ng tanan nga ginapahimo sa aton sang Ginoo kag mga muyo kita sang kaisog or strength to keep trying. Gani sa inyo nga pag-try sa pagsulat sa inyong mga istorya dira, kumusta na? Natapos yun na gid man? I hope so. So kung natapos nyo na, pwede na ina nga mapadala through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man kung na as in nag-effort gid para nga masulat kag maponami gid ang agi samtang ginasulat. Sige, pwede na nga mapadala care of sa kahapon lamang program. TYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Nagayuhom ako, no? Because ang iba nagasugid diri sa aton, nag-istorya diri sa aton, nga tagbinulan, kuno, bago nila matapos ang ilang mga ginasulat para diri sa KLP. Kay may mga portion nga mahibi-hibi anay, kito na sakitan gid, may ara nga tigahibi ang anak. Kay ginabantayan gali ang anak nga gamay. May ara man no, nga super quick sa pagsulat sang ilang mga istorya, kag kung kaisa sunod-sunod pa ang mga ginapadala diri sa aton nga mga istorya. Well, anyway, for as long as there is that desire and there is that effort para nga makapalabot diri sang kasaysayan, good na ina. Alright? So, ipalabot na sa KLP ang inyong mga istorya. Welcome again mga kabombo. Kaupo din nyo si Tita Regine diri sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Ari na ato ng bahanon para sa inyo tanan from the Bombo Music Festival, J.R. Oclaret. Ngano, mayong hapon. Tawato na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yuri ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot na damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Dawaton na lang maskin sa
Saktan lang ko. Akong ampingan ang matuhan dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pag-ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kaparan ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kaparan ako. Bato na lang maski saktan lang ko. Abi na ko guma ang mulabaw, guma lang o wa nailain. Aparwa mo kini ibalo ka, tulo na Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kaparan ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kaparan ako. Bato na lang saktan lang ko. Bato na lang maski saktan lang ko. The music of J.R. Claret para sa inyo, Ngano. Oras na, it's 24 minutes after 2 o'clock. Here's our first story para sa inyo. Ginabantayan gini so napadala din sa aton si Aiki sang Antique. My ever dearest, Tita Regine. Ako isa ka avid listener mo kag may kasaysayan man ako, hindi ko gid malipatan mientras buhi ako. Halin sang bata pa ako, damo gid ako sa masakit nga inagihan sang mapatay ang amon nga amay. 14 anyos lang ang akon edad, 7 kami kag ako ang kamagulangan. So, ako ang nag-shoulder sang responsibility nga ginbili ni tatay sadto nga tiyempo. Nagpalahubog ang amon nga iloy. Sadto nga mga years, uso pa ang bilasyon kung may patay. Ti si nanay, may manghod man siya nga babayi, balo man, may 4 kabilog nga kabataan. So, nagbarkadahay sila ni nanay. Bisan diin lang nga bilasyonan. Doon nag-irresponsable na si nanay. Labi na gid kung mahubog siya, daw hindi na siya manami nga klase sang nanay kung hubog. Bisan mamangkot lang kung nakapanyapo na kami, wala gid. Nagahibi lang ako permi sa tion nga mahubog si nanay. Nagapangamo ako tita diri sa Iloilo. Starting salary ko was 50 pesos and only 14 years old lang ako. Duha na ina kasako nga humay kung ibakal sang humay. Tag-uno 50 lang ang pamasahe sa Bahilidad Transport from Cibalo, Mantique to Iloilo. Wala ko gidina ginabuhinan ang akon nga sweldo, bisan piso. Kada bulan, nagakadto diri ang akong tiya sa Iloilo para magkuha sang amon nga sweldo. Kay man, upod kami sa pakaisa ko sa isa lang kabalay. Sa mga 17 na ako, nagbakasyon ako sa amon lugar.
Nakita ako sang lalaki nga nanginbana ko ulit in 3 years and 2 months only. Nagpamalayi nga wala ako makahibalo, si nanay lang ang nagbaton sa mga nagpamalayi, kay wala man ako sa amon nga balay. Ginplano na nila dayon kung sano ang wedding. Kag nothing to do ako, kay nahadlok ako kay nanay. Tita, ibalik ko kay nanay. Sang dalaga pa siya, ginpabanaan siya ni lola kag lolo ko, 15 years old lang. Si lolo kag lola lang ang naghimo sang plano sa pagpamana niya. Ti amo manini ang ginhimo nila sa akon. So bale, nagliwat ang kasaysayan ni nanay sa kabuhi ko. So sa naglayas na ako, hambal ko kay nanay, hindi mo pagpabayaan ang bata. Kay hambal mo, kabay, sa akon, kung ano ang madangatan ko, ukon mo tabo sa ulihi, hindi mo ako pagpabayaan. Ti amo na ni, malakat na ako. Duha pa lamang katuig ang ginedad sang akon bata, kaginbayaan ko, kag after 2 years, nagbakasyon ako. Nagkitaay kami sang bata ko, kag gusto sang ugangan ko, mabalikanay kami sang bana ko. Hambal sang ugangan ko, kay ti, maayo man sang unahaw, napabanaan man ako ni nanay sa hindi ko gusto, ipakasal ako liwat. Sabat ko, hindi gid ako. Ti, hindi ka man pwede ka pamana sa iban, kay may kinasal ka na. Sabat ko, ti, hindi man ako yung mamana. Amo to tita, ginpasomon nila ako sa kapitan, kag naghambal si ugangan ko, kung hindi ako magbalik sa ilabata, ibalik ko ang gasto sa pagpakasal nila sa akon. Kay papangasawaan nila ang ilabata, ipakasal sa iban. Sabat ko siya, tita. Ti, kung ibalik mo ako sa pagkadalaga, ti, ibalik ko man ang inyo gasto eh. Hambal sang ugangan ko, hindi na pwede kay may anak ka na. Hambal niya, kita ay lang kita sa korte. Ti sabat ko, pinahog mo sang korte? Ano dumdum mo sa akon? Grade 1? Hindi ko katutol sang korte? Hala, ako sarka mo, kay atubangon ko. Te, ang bata na kay babayi, iya gid na sang tatay. Kay amo gid na ang layi. Titita sabat ko, pagburawan nyo, maayo kon kwarta ina, kay ubuso ninyo gasto. Kita ay gid kami, pagdako na siya. Kagabi mo tita, sa kada pagbakasyon ko, nagapahurong sila sang singgit inaway, nagdinumtanay sila sa mga utod ko. Ang mga utod sang bana ko, nagaupod manurong kasinggit sang inaway, 8 man sila ka magulutod, 6 sila ka lalaki, 2 ka babae. Tito mga isugid sila, kapin pa ang akon iya mga utod, gagmay pa, ti, nagka-nervous breakdown gid ako tita. Hamak mo. Pati si father-in-law, gaupod pa magpanurong sa amon balay. Imbis nga sa wayon niya ang iya mga bata, nagdugang pa siya. Kay pamilya, palahubog sila. Ari diri ang ilang apelyedo tita, pero hindi na lang pagbasaha on air. Bantog sila nga maiso. Tita, duha pa lang katuig, ang edad sang ako nanak, kag maglayas ako. Pag edad sang 5 na katuig sang ako nanak, nagpangasawa liwat ang iya nga tatay. Wala kami sang legal papers na separated na. Ti, hindi sila pwede magpakasal. Tita, 13 years old ang edad sang ako nanak. Nag-upod kami liwat. Wala siya pagtawag sa ako niya nanay. Hoy lang. Gidala ko sila diri sa Iloilo sa akon ama. Kung ano ang gusto ihambal sa akon, dito niya ginahambal sa upod ko ng isa man katimbang. Kay nahuya siya sa akon. Tita, nag-agi ako depression for how many years? Nag-aayo man ako. Kung kaisa, may ara time nga nagabalik. Bantog ako sa amon, nga kaagi ako kunubuang. Ang bata ko, nabayaan ko sa balay sang akon ama. Daw 4 or sobra, nga sa antike lang ako, siya nabilin sa Iloilo. Naghambal ang akon ama or boss, nga hindi ako magkabalaka kay Blanc sa akon anak, kay palangga namon siya, hambal niya. Medyo kampante man ako,
Please lang gali, Tita Regine, secret lang ang ngalan sa akon anak. Sige, okay. Wala siya nagananay sa akon. Sa second wife ni tatay niya, siya nagananay. Malayo gid ang iya love sa akon. Understood ko man, hindi ako ang nagpadako sa iya. Mayo lang tita, kung may kwarta ako, kay mayuhom siya. Pero kung wala gani, malain gid ang iya pamatasan nga ginapakita sa akon. Ginaagwanta ko lang gid, pero nag-abot sa punto nga naubos gid ang pasensya ko. Hamak mo tita, nga naglakat ako sa balay sang akon hinablos para nga magkuha sang kwarta. Pagbalik ko, hambal niya sa akon. Ay, nalipay na ako tani, kay abi ko, nagpauli ka na sa antiki. Balik ka pa? Wow, do tinakpan ako sang langit sa ako nabatian. Siling niya, lakat, didto ka sa pamilya mo. Sabat ko, hindi maniimo balay. Nagkurugid ang mga bibig ko, ang unod, kag konektado, pati ang tulan. Super depressed gid ako tita. Hindi ako makatulog, kundi hindi ako makainom sang bulong, aging reseta sang doktor. Kagamayan lang ako mag-suicide. Hambal ko sa kaugalingon ko. Ubuson ko ni guro kainom ang 4 ka bilog nga bulong para hindi na ako magbugtaw ay. Kag nagsinggit ako, Lord, please, hindi ko pagpabayi. Kag daw nakabugtaw ang panghuna-huna ako, Tita Regine. Suicide is a mortal sin. Naginom ako sang bulong, 1/2 tablet, kag naturugan ako. Tani ang reseta sang doktor, 1/4 lang. Pagkaaga, naghalin ako sa balay nga ginaistaran, upod sang bata ko. Nagsaylo ako sa akon hinablos, kag didto, daw naka-recover ang akon balatyagon, nga daw mabuang na gid ako. Ang ginainom ko nga bulong is anti-psychotic. Permi sakit ang akon ulo, galingin, daw nagapanuktok na ang Alzheimer's sa banta ko. Tani, huna-huna ko lang ini, kag hindi mangin matuod. Tamaan gid ako kamalipaton. Basi kon sign na ini sang Alzheimer's. Tita, diri ko na lang tapuson ang akon nga sulat. Siguro natak-an ka na sa Puerte Calawig. Thank you. More power. God bless. Please don't read my real name. Aria diri ang akon nga address. Amo ini ang akon ID pero mapauli na ako sa antike pagkatapos ko dulong sang akon sulat. Alright. Aiki ang akon nga hayo. Aiki lang itawag sa akon sang antike. And please, pwede ka request ng song may bukas pa sa iyong buhay. Pero kung hindi man, pwede, okay lang. Alright. Sa liwat, salamat gid and God bless you. Sa July 6 lang basaha akong sulat. Basi damo nakapila ang sulat basta Miyerkules lang adlaw, any date of July. Ridiri ang ngalan sa akong nga daughter. Ginasuknaan na ako. Ginpabayaan ko siya. Halin sang gamay pa siya. Tita, I admit that I'm not a perfect mother of my only one daughter. But there is a valid reason, and I am a repentant sinner. I'm not a perfect follower of Jesus because my patience is limited as being human. I believe no one is perfect in this world, and I'm one of them. God knows I love my daughter, and I hope that someday she will come to me to say, Nay, I am sorry for what I did, even only in the last minute of my breath. I hope and I pray before I leave this world, napatawad ko na siya. I forgive her of what she did sa akon. I asked forgiveness. If she would ask forgiveness, muntik lang ako mag-commit suicide because of her. Gamay lang ako magpa-imperno tungod sa iya. But I remember, suicide is a mortal sin. Dati akong katikista sa school sa aming barangay. May know-how man ako about the 10 Commandments of God. Bisan gamay lang about the rules, but I know not so perfect. To imagine 20 years ko, wala ako nagabugno sa father-in-law ko. Nambal sang pari, pagkumpisar ko, if hindi ako magpatawad, hindi man ako magpatawaran ni Lord. So I did. I read the Bible. Love your enemy as you love yourself. Madamo nga salamat sa liwat ang imo nga tagsulat.
si Aiki sang Antique. Well, Aiki, sa mga kabataan nga ginbayaan, mostly amo gid na ang ilang nga ginapamangkot sa ila ka kaugalingon. Hindi ako palangga sa ako nga ginikanan, nga wala siya sa akon nga luyo, nga hindi siya ang nagpadako sa akon. Well, ara siya sa bahin sang imo nga husband, sa iya nga tatay, and we do not know kung ano nga story ang ginpalabot sa iya, but it is never too late para nga maghimo ikaw sang tikang. Ang imo nga anak is ara sa edad nga makaintindi na siya kung what is going around her, kung ano ang matuod, kung ano ang hindi. Patihan ka man niya or hindi, but try nga isugid sa iya ang imo nga side, ang imo nga bahin. If you believe very valid ang imo nga reason, kag kon maistorya mo ini sa iya, then I guess after telling her your side of the story, that's good enough para nga manami ang iyong mga pamatsyag. You would feel good because nahambal mo sa iya. Regardless kung patihan ka man niya o kung hindi. But at least nahambal mo ina sa iya. And don't stop from there. After nga nahambal mo ina sa iya, ang imo nga daughter siguro ginatestingan gid ikaw. You have a chance to be together, but siguro because naunahan ikaw sang imo nga iritasyon bangod sang iya nga pag treat sa imo, sa iya nga pagtawag sa imo nga hoy, basi bala no kung natandog gid ang imo nga pride kag naglain gid ang imo nga buot, pero kung nagapati ikaw nga you just need to talk to your daughter and you just have to look for that chance, that ability nga tawhay isip niya and tawhay man ikaw, keep on trying nga maistorya mo siya kag mahambal mo sa iya ang tanan-tanan about sa imo nga side and assure her nga palangga mo siya, wala mo siya silingagin, abandonar mo siya, but sugo sang circumstansya kung nga nagsubong sina. Just try nga makuha mo ang sentimiento sang imo nga bata. Siguro another thing nga nagpalala sang inyo nga relationship, because sang nag-obdanay na ka mga duha, ginbilin mo naman siya sa imo nga boss, because sang imo nga ginbatsyag, naglain ang imo nga pamatsyag, so nagpuli ka to sa Antique. So that could have been your chance para nga may istorya mo siya, maglapit ka mga duha, do things no para sa imo nga anak. Inabala nga kung nag-effort ikaw todo para nga makuha mo gid ang iya nga saluubin, and at the same time do things nga mga ginapaabot niya nga himuon sang isa ka iloy. I am sure nahidlaw na siya no sang mga nakita niya sang una, kaangay sa iban nga mga iloy regarding sa pagtatap sang isa ka anak. So siguro no kung gin-try mo nga himuon ina, regardless kung iwaksi man ka the first time nga himuon mo ina, but just keep on trying. Just try and try. Who knows, di ba? Sa dalayon lang mahumok gid ang iya nga balatyagon sa imo. And hindi siya pagkaugti because of that attitude. Instead, listen. Once nga nagaamo na ina ang imo nga anak, ang buot silingon sila no. She has so many things in mind nga gusto niya nga ipagwa. Kasi gusto niya lang nga may ihambal siya sa imo. Kung mag-start siya hambal, that's the best time for you to listen. Pamatii. And once may chance sa ikaw, explain your side. Amo mo lang nang manami, no? Kung naga-dialogue ka mo, may nagahambal, may nagahipos, may nagapamati. After nga nakahambal ang isa, masabat naman ang isa, ma-explain naman sa iyang side. So, grab that opportunity. Look for that opportunity para nga maistorya mo ang imo nga anak. Because I know, deep inside, luyag-yagid na
nga makaangkon man ka mga duwa sang relasyon bilang mag-iloy. It's just that there are just so many things nga wala niya naintindihan, and maybe mga misleading ang mga istorya nga ginpalabot sa iya. So it's different kung maghalin ina sa imo, and once makita iya may sinseridad, and at the same time you couple it with your actions nga nagahinulsol ikaw, nagapangayo ikaw sa patawad sa iya kung nga ang nag-amusin na ang inyong sitwasyon, nga wala ka mo nag-updanay, nga hindi siya nagdako sa imo nga puder, but it is never too late, no? Nga makaumpisa ka mo, nga buuon ang inyong relasyon bilang isa ka mag-iloy. So, ang imo nga ginabatsyag sa subong, nag-root down because ang ina nga mga treatment nga ginpakita niya sa imo, siguro kung mas padalman mo siya, you are hurting and she too is also hurting. Base kung mas lala bagid, no? Sa balatyagon nga imo nga ginabatsyag. So look for that opportunity para maistorya mo siya and be there para sa iya, so that mabatyagan niya bala, bisan ginawakli ka na niya, bisan ginatalikdan ka na niya, but ara ka gihapon, why ka nagapalayo sa iya? Because gusto mo gid, no, nga magbawi sa iya. Base mo malang na ang iyang ginahulat nga imo nga himuon, it is never too late. And sometimes sa isa ka tawo nga na hurt gid ka tama, very important nga makabati sila sang I am sorry nagikan sa tawo nga ina nga nag-hurt sa ila. So you can try. Well, ari lang kami diri for any updates. Kung ano man ang badangtang ninyo nga duha, if ever makachansa ka mo nga makaistoryahanay or maka-take ikaw action towards getting close sa imo nga daughter and really knowing her. Well, I hope things would turn out good para sa inyo nga duha. So good luck it and God bless you. Salamat sa imo IT sang Antike sa pag-share sa imong istorya diri sa KLP. 44 minutos na makalipas ang taknang alas 2 sa hapon, magabalik ang KLP pagkatapos lang yun sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization,